Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 51 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Uto. Sa Gyapon, dali sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa Gyapon, inibola gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa mga nagapangunang mga balita sa mga headlines sa balita lokal. Pagdala sa mga gun replica, ginadubilian kangot sa gun ban numero sang kapulisan. Hindi ka sarang sa pagbantay sa barangay NSK elections. Bugas nga tag 41 kilo, sipot dayon sa bumalakal sa unang adlaw sa pag-implementar sa price ceiling. Kumusta na ang mga hams sa ungka? Ano na ang natabo? Nakalabot na bala sa talatapan ini ni Mr. Jack Kunlo. Sa biyak nga bahin na banwa pagtukod sang hatchery pamaagi agod madres ang nagnubo o naganubo ang sininga populasyon sang blue swimming crab sa probinsya sang Iloilo. Sa dugang pang mga talupang doon ng mga balita enhance sa local public transport route plan ginalantaw ipatuman sininga last quarter sang tuig. High value individual nga tagalapas dadakpan sa Negros Occidental mangod sa big drug haul. Una na nga nakapalagyo sa bayba sa lapas. Utod, isa man ka durugista. Muni madalagkuhan mga balita issues kay impormasyon main sentro karon sa aton siniya nga pagpangalagad sa gihapon. Diri ginamang sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM. Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, panay lang kamo sa gyapon sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. 6.5 million pesos ang kabugusan sini nga premyo ginapanagtag sa bilog siniya nga nasyon nationwide. Maghulog sa inyo sini mga entries ka mag-angkon sang chance nga magdaog sang linibo nga cash prizes kag balde-balde sini nga papremyo. Week number 7 na kita karon, week number 7 na kita, hindi ka mo magkalipat. Week number 7 na kita sa aton siniya nga studio kagapalengke draw. Sa sunod iya nga Sabado magasaulog kita kon na magahiwat kita sa palengke draw. Sa aton siniya nga mga kabombo kag subong man studio draw. Gani magapreparar na sa aton sini nga mga kabombo sa nga inyo sini nga mga entries. Kung damo imo sini nga entries gayulog, dako man ang imo sini nga tsansa nga magadaog sa studio draw. Kabilugan sini 15,000 pesos ka cash iga panagtaga premyo. First prize magabaton sang 5,000 pesos ka cash. Kag second prize 4,000 pesos ka cash. Third prize 3,000 pesos ka cash. May tatlo man ka mga tagdaog sang consolation na prize winner nga magabaton sang tag 1,000 ka pesos. Sa palengke activation o kung palengke draw naman, mayara sa kabugusan sining na 10,000 ang aton sining iga panagtag. Napulo ka winner ang magabaton sa tag 500 pesos nga cash kag 800 ka balor sa gift pack nga ginalakipan sa isa ka balde nga urukan, 2 ka pack sa kumya pansit, 3 ka pack sa Lifebuoy bath soap, 3 ka pack sa Pond's moisturizer kag 60 ka bilog sini nga 40D vitamins in soft gel. Sa aton sinikaron niya mga kabombo during palengke draw, may mga hampang kita or pahampang kita nga kung sa din ang premyo nato na cash prize. 2,000 ka pesos ang ginapreparar nga papremyo sa mga nagkalilain sini nga pahampang sa aton sini mga kabombo sa aton video kay challenge. So kung may magadaog dira, ang iya sini nga premyo is 500 pesos kay iban pagin sini nato nga mga pahampang. Sa aton sinima kabombo nagahilapit na gid lamang iya ang aton iya nga grand draw nga kun sa diin may dugang pagid sini nga mga papremyo nga ginpreparar sa inyo ang Bombo Radio kag Star FM. Sa mga kabombo naton kag Star Nation padayon
ang kasyasiyahan sa aton nationwide promo nga Swerte sa Palengke 2023. Dala sa inyo sang Bombo Radio kag Star FM, a total 6.5 million pesos nationwide ang iga panagtag total prizes naton. Madamo na kita sa napanagtagan sini nga premyo halin sa ginlunsyar ang ini nga promo, pero mas madamo pagid ang iga panagtag kag mas madamo pa ang mahatagan bangod sa mas ginpadako kag ginpadamo aton sini nga prizes kada semana. Mas madamo man ang aton sini nga papremyo sa grand draw sa palabuton nga Setyembre 16. Kay man mayara kita sang 13 ka mga electric scooter ukon e-scooter bilang special prizes ang aton ihatag bilang grand draw prizes sa apat ka mga rehiyon: Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Magluwas pa ina sa guaranteed prizes nga 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos kag 5 ka mga tag 2,000 ka pesos bilang consolation prizes sa 24 areas nationwide nga may Bombo Radio kag Star FM. Timing gini kay subong mahal ng presyosa nga gatong, mahal man ang pletihan. Gani ang e-scooter mapinuslanon gid, mapos lang ini gamiton bangod user-friendly ini. No? Hindi lang ini eco-friendly, kundi makabulig ini sa mga lugar nga kung sa dinti masamigi ng traffic. Sa aton sinima ka Bombo mahapos tama ka magdala sinyo kung magsakay sila diri, kung dalon mo man siya worry-free ikaw, kay man foldable na may foldable feature ini siya. Now, kung git-gitanay naman sa traffic jam, pwede mo niya mapilo-pilo, bit-biton mo lang, lakat-lakat ka. Now, sa ulunhan to magtrotaway, anong mo naman sakyan mo naman liwat. Kung kada siguro ang aton sining istoryahan, parehas man kadasig sa pagpanagtag sa premyo sa Bombo Radio ang electric scooter nga ini. Labot 30 kilometros por hora ang top speed sini, 25 or 25 tubtob 33 kilometros ang range per charge o kung kalayon sa malabutan sang e-scooter sa isa lang iya ka biyahe. Gani sulit na sulit kung ikaw ang mabunutan kag magdaog. Kung nagakabalaka ka naman nga magbiyahe kung gabi bangod badulom o kung nagaulan, may ari ini sang front kag subong mantail, may araman sang brake lights. Gani safe ikaw sa pagmaneho sini. Pang malawigan man ang gamit sang e-scooter bangod nga human ini sa aluminum alloy kag solid gid kag mapagon sa biyahe. Napamatud-an naman ang goma sini sa bisan anong nga terrain o kung sitwasyon sang ginagyan. Simple lang ang pag-charge sini, daw kasubong lamang naga-charge ikaw sa imo sini nga cellphone. I-connect ang adapter sa unit kag isaksak sa outlet. Sa aton sini mga kabombo, may 3 tubtob 4 ka oras charging time sini bag-o pa man nga ma-full charge. Gani para sa mga kabombo kag Star Nation naton dira, hulog na sa maramo sini nga entries bangod posible ikaw na ang isa sa 13 ka mga maswerte nga tagadaog sang electric scooter sa aton sini nga Grand Draw by September 16, 2023. Dugang ang mga balita kag impormasyon aton panumbalikan sa maray nga pagpangalagad sa Bomboanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagtagpaan na Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition.
Araw ngayon ng Martes, Setyembre 5, taong 2023. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kabomber kay Star Nation, 111 araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, etong pinsala sa infrastruktura at agrikultura dulot ho ng pananalasa ng bagyong Guring sa bansa, lumobo na sa mahigit 1.3 billion pesos. Ang Agricultural Group pabor naman sa rice price cap na ipinato ng gobyerno, habang ang 45 pesos na kada kilo naman sa presyo ng bigas, posible raw tuwing harvest season. Ito namang ilang retailers ng bigas sa merkado, iginiit na hindi nila kayang sundin ang ipinatutupad na rice price cap ngayong araw. Ang inflation rate ng Pilipinas bumili sa 5.3% itong buwan ng Agosto ng taong kasalukuyan, ayon yan sa Philippine Statistics Authority. At sa ating provincial report, itong bantay bigas team ng Department of Agriculture Region 2 nagsimula ng umikot sa lambak ng Cagayan ngayong araw kung kailan nagsimula ang pagpapatupad ng price cap sa bigas. At sa ating international news, si United States President Joe Biden isinisi kay dating President Donald Trump ang pagtaas ng bilang ng mga walang trabaho sa kanilang bansa. At sa ating FIBA News Update, Team Australia shooting guard na si Josh Giddey nangunguna sa Rising Star Survey ng FIBA. At live, nationwide, via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Umabot na ho sa mahigit 1.3 billion pesos ang kabuang halaga ng pinsala sa agrikultura at infrastrukturang idinulot ng pananalasa ng nagdaang bagyong Guring sa Pilipinas. Ito ang iniulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa pinakahuling datos na inilabas nito ngayong araw ho yan. Sa naturang datos sa abot sa mahigit 727 milyon na nahalaga ng pinsala ang naitala ng ahensya sa 37 infrastruktura sa mga lalawigan ng Ilocos Region, Cagayan Valley, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera Administrative Region. Habang pumapalo naman sa 240 na mga kabahayan ang naiulat na total damage at 1,138 naman ang partial damage na magtutulak naman sa kabuang bilang na 1,378 na mga kabahayang napinsala ng dahil sa nasabing bagyo. Bukod dito ay nakapagtala rin ang National Disaster Risk Reduction Management Council ng mahigit 623 milyon pesos na halaga ng pinsala sa agrikultura sa mga rehiyon ng Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera Administrative Region, kung saan naabot naman sa 17,801 ang manaapektuhan na mga magsasaka at mangingisda dito. Samantala, inihayag naman ng samahang industriya ng agrikultura na suportado nito ang itinagdang rice price cap ng gobyerno. Ayon sa naturang Agricultural Group, posible ang 45 pesos kada kilo sa presyo ng bigas tuwing harvest season na magsisimula yan ngayong buwan ng Oktubre. Ginawa ng samahang industriya ng agrikultura ang pahayag sa pamamagitan ng kanilang presidente na si Rosendo So. Paliwanag ni So, posible ang pagbaba ng presyo ng bigas kapag mababa ang presyo ng fertilizer. Ang presyo nito ay umaabot sa 1,600 pesos hanggang 2,700 pesos kapag panahon ng pagkatanim tuwing Disyembre at Hunyo. Samantala, nanawagan naman ang ilang grupo ng mga rice traders na sususpindihin muna ang pagkapatupad ng naturang price cap sa bigas. Ito ay upang maibenta muna nila ang kanilang mga natitirang stocks na nabili nila sa mataas na halaga. Malaki raw kasi ang magiging epekto nito sa lahat ng mga rice traders at kung maalala nga ay naglabas ng executive order si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nag-uutos sa pagkatakda ng presyo sa bigas upang mapigilan ang pagtaas ng presyo nito sa mga merkado. Mga kabombat kay Star Nation, ngayong araw po ang unang araw ng implementasyon ng pagpapatupad ng price ceiling sa presyo ng kada kilo ng bigas. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, aminado ang ilang retailers ng bigas sa mga merkado na hindi nila kayang sundin itong price ceiling sa bigas na itinakda ng gobyerno na ipinatutupad nga ngayong araw. Sa Galas Supermarket sa lungsod ng Quezon City ay hindi pa rin sumusunod ang ilang nagtitinda ng bigas sa naturang rice cap.
Kung maalala, inaprubahan nga ni Pangulong Marcos ang rekomendasyon ng Department of Agriculture at ng Department of Trade and Industry na magpatupad ng rice cap upang mapigilan ang patuloy na pagsipa ng presyo nito sa mga merkado sa bansa. At batay sa executive order na inilabas ng punong ehekutibo, itinakda nito ang 41 pesos per kilo para sa regular milled rice, habang 45 naman per kilo sa well-milled rice o magandang klase ng bigas. Samantala, suportado naman ng mga rice retailers ang pangako ng Pangulo na pagbibigay ng ayuda para sa mga retailers na maapektuhan ng naturang kautusan. Sinabi rin nila na hanggat wala pa ang pinansyal na tulong para sa kanila ay hindi nila kayang ipatupad ang price cap sa bigas na kanilang itinitinda. Inanunsyo naman ng Department of Agriculture at ng Department of Trade and Industry na magsasagawa sila ng inspeksyon sa ilang pamilihan dito huyan sa Metro Manila ngayong araw upang masiguro na sila ay sumusunod sa inilabas na executive order. Sa kaugnay pa rin pagbabalita, bumuo naman ang isang task force ng City Government of Valenzuela upang tutukan ng maayos na pagpapatupad ng Executive Order No. 39 na kautosang pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magtatag ng price cap sa bentahan ng bigas. Ayon kay Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian, ang task force ang siyang mag-iikot sa iba't ibang bahagi ng lungsod upang mag-inspeksyon sa presyo ng kanilang mga panindang bigas. Layon din itong maprotektahan ang mga consumer mula sa manipulasyon ng presyo, pananamantala at sa presyo ng bigas. Tiniyak naman ng alkalde na kasabay ng pagbabantay nila sa presyo ng mga panindang bigas ay isusulong din ang pantay na pagkataguyod sa interes ng mga consumer at mga negosyante. Anin Mayor Gatchalian, susundin din nila ang tamang proseso ng implementasyon ng naturang kautusan, kasama na ang pagpoprotekta sa mga vendor na tiyak na maapektuhan nito. Ngayong araw ang opisyal na ipinagpapatupad ng price ceiling sa bigas sa likod ng pagtutol ng ilang mga grupo ng mga magsasaka at mga retailers. Samantala, ipinag-utos ho ng Department of Trade and Industries na si Secretary Alfredo Pascual ang pagbuo ng Special Task Force para masiguro na naipapatupad ang ibinabang Executive Order No. 39 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagmamandato nga sa limitasyon sa presyo o price cap sa bigas. Ayon sa kalihim, kasalukuyang nasa Jakarta, Indonesia para sa ASEAN meeting, hinimok nito ang kanyang mga kasamahan sa kanyang ahensya na italaga sa Rice Task Force na magtulungan sa paggampan ng kanilang tungkulin na maayos na at epesyente. Nakasundo din ang mga member agencies ng task force na magsagawa ng profiling at validation ng rice retailers na makakatanggap ng assistance mula sa pamahalaan sa pakikipag-ugnayan sa Department of Agriculture, mga lokal na pamahalaan at local price coordinating councils. Papakilusin din ng naturang ehensya ang mga asosasyon para magsumite ng listahan ng mga retailer upang matukoy ang posibleng mga benepisyaryo ng nasabing assistance. Una nang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng tulong para sa mga retailers at wholesalers kabilang ang maliliit na supermarkets na maapektuhan ng naturang price cap. Ayon sa Department of Trade and Industry, ang nasabing tulong na ibibigay ng pamahalaan ay pinansyal na tulong, loan programs, logistic support at market linkage at support. Sinabi naman ni DTI Assistant Secretary Teodoro Overo na nakikipagtulungan din sila sa iba pang mga ahensya ng gobyerno para tumulong sa profiling at validation ng mga retailers na magiging basihan para sa pamamahagi ng pinansyal na tulong sa pamamagitan niya ng DSWD na posibleng simulan sa susunod na linggo. Sa iba pang mga balita, iniulat ng Philippine Statistics Authority na bumilis ng hanggang 5.3% ang naitalang inflation rate sa bansa nitong buwan ng Agosto ng taong kasalukuyan. Mas mataas ito kumpara sa 4.7% na nauna nang naitala ng kagawaran ng buwan ng Hulyo. Ngunit ang naturang datos ay nanatili pa rin sa 4.8% hanggang 5.6% na una nang nainiulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas batay sa kanilang inilabas na forecast. Kung maalala, una na rin ipinaliwanag ng Bangko Sentral na ang nararanasang mga weather disturbances, mataas na presyo sa produktong petrolyo at maging ang mga suliranin sa transportasyon at marami pang iba ay ang nagsasanhi ng pagbilis na naitatala ng inflation sa ating bansa. Matatandaan din
natin, una nang itinaas ng Bangko Sentral sa 5.6% ang inflation forecast nito ngayong taon mula sa dating 5.5% habang tumaas din sa 3.3% ang inaasahang inflation sa susunod na taong 2024 mula sa unang 2.8% na naiulat ng naturang kagawaran. Wala naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong 758.6 billion pesos na proposed 2024 budget ng Department of Education inaprubahan na ho ng Committee on Finance sa Senado. Ito namang 150 million na confidential funds kwinestyon ng minority bloc. Ang kabuuan ng detalye niyan ay tinutukan ni Bombo JC Galvez. Inaprubahan na ng Senate Committee on Finance ang 758.6 billion pesos na proposed 2024 budget ng Department of Education, kabilang ang 150 million pesos na confidential funds na kinwestiyon ng minority bloc sa Senado. Sa pagdinig, tinanong ni Senate Minority Leader Coco Pimentel ang Department of Education kung kaya nitong mabuhay nang hindi humihiling ng confidential funds at sa halip ay i-realign ang kailangan sa mga priority program ng ahensya. Inahayag ng education officials na ang karaniwang classroom ay nagkakahalaga ng 2.5 million pesos. Sinabi naman ni Undersecretary Michael Powa sa mga senador na orihinal na nagsumite ang DepEd sa Department of Budget and Management ng 953 billion pesos na panukala para sa kagawaran ng edukasyon. Dagdag pa nito, ang pagtatayo ng mga school buildings, pagpopondo para sa mga kagamitan sa paaralan at ang pagpapatupad ng school-based feeding program ay ilan sa mga bagay na nakitaan na malaking pagbawa sa recalibrated budget proposal. Gayunpaman, inulit ni Powa na ang paglalaan ng confidential funds ay magiging mas madali sa kanilang mga trabaho sa pagprotekta sa mga mag-aaral, guro at non-teaching personnel. The reason why we made the request was because syempre po with our mandate of providing accessible, equitable, quality basic education, kasama po doon yung pag-provide din natin ng safe and enabling environment. And really the threats nowadays, whether it be recruitment or drug-related activities, it's quite alarming in our schools. And that's why we requested for the confidential funds para naman po makatulong tayo sa prevention, of course in coordination rin, lalong-lalo na sa response with law enforcement agencies. Samantala, nanindigan din si Senadora Risa Ontiveros ng security agencies ang may mandato na magsagawa ng intelligence operations kahit sa konteksto ng edukasyon at hindi ang DepEd. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa mga pagbabalita, lusot na sa House Committee on Appropriations ang panukalang budget ng Office of the President na nagkakahalaga sa 10.65 billion pesos. Humarap sa panel si Executive Secretary Lucas Bersamin at hiniling na suportahan ang panukalang pondo ng Office of the President. Sa pahayag ni Bersamin, kanyang ibinida ang mga naging accomplishments at mga makabuluhang programa ng Office of the President sa naturang pangunguna nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasalukuyang nasa Jakarta, Indonesia ngayon ang punong ehekutibo para dumalo sa 43rd ASEAN Summit and related summits. Hiling naman ni Bersamin sa mga mambabatas na nagdagan pa ang kanilang pondo dahil mas marami pa ang matutulungan ng mga kababayan natin. Ito ay bukod pa sa ginagawang biyahe ng Pangulo sa iba't ibang bahagi ng bansa at maging sa abroad. May mga sinasagawang din mga rehabilitasyon ang Office of the President sa mga gusali sa loob ng palasyo ng Malacanang at maging ang Presidential Mansion sa Baguio City. Binigyang diin ni Bersamin na ang kanilang inilatag na pondo ay naayon sa itinakdang Department of Budget and Management. Hindi rin humihingi ng special treatment ng Office of the President sa mga mambabatas. Hindi tumagal ng 30 minuto ang budget deliberation sa Office of the President na agad namang tinapos. Ito ay sa kabila ng pag-alma ng mga makabayan lawmakers sa motion na tapusin ang naturang deliberasyon. Your support for the proposed budget of the Office of the President for fiscal year 2024. My attendance here is not just in compliance with the requirements of our laws to defend the Office of the President's budget before a branch upon which the power to appropriate has been conferred by the Constitution.
More important, I am here in view of the President's standing instructions for all of us here present today to honor and respect Congress as the full partner in promoting the people's welfare and in upholding the nation's interest. Napakinggan ang bahagi ng pahayag na Executive Secretary Lucas Bersamin. Samantala mga kabombat kay Star Nation, binigyan naman ng pagkakataon si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na makapagpahayag ng kanyang saloobin. Sinabi ni Castro na dapat nabuksan ng budget ng Office of the President sa pagkatanong ng mga miyembro ng komite dahil tungkulin sa ilalim ng konstitusyon na ihapag ang lahat ng concerns ng taong bayan kung saan napupunta ang kanilang buwis. Pahayag ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, atin pong pakinggan. Yan, kung saan napupunta ang buwis nila. Courtesy, respect, hindi ba't mas mataas ang utang na courtesy at respeto ng mga ahensya ng gobyerno sa mamamayan, lalo na ang Office of the President. Utang na magpapaliwanag kung paano ginastos at paano gagastusin ang bawat sentimong pinagkakatiwala sa kanya. Tayo sa Kongreso, hindi natin dapat payagang manaig ang secrecy at silence samantalang napakalakas na umaalingaw-ngaw ang katanungan ng mga mamamayan. Bakit may bilyong-bilyong sinisikretong pondo samantalang patong-patong ang kagyat na pangangailangan para sa ayuda, libreng edukasyon at serbisyong medikal, abot kayang pabahay at iba pa? Mapapababa ba? Yan po ang tinig naman ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, nagbabala ang Commission on Elections sa mga kandidato sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election 2023 na mag-monitor na ang komisyon sa kanilang mga social media account. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ang mga kandidato ay pinagbabawalang i-promote ang kanilang sarili kasama na ang kanilang plataforma hanggat hindi pa nagsisimula ang campaign period. Pagtitiyak ng COMELEC Chair na haharap ang sinumang mauhuli dito sa mga kaukulang batas na kinabibilangan ng premature campaigning. Inihalimbawa ng opisyal ang Section 18 ng Omnibus Election Code na nagbabawal sa mga election campaign o partisan political activity na gawin bago ang nakatakdang campaign period. Kabilang sa mga titingnan aniya ng mga ay ang pagpo-post ng mga plataforma at iba pang social activities na may kaugnayan sa halalan. Sa ilalim ng Calendar of Activities ng Commission on Elections, bawal ang pangangampanya mula Setyembre 3 hanggang Oktubre 18. Papayagan lamang itong mapa-personal man o sa pamagitan ng internet pagsapit yan ng Oktubre 19. Magtatagal naman ito hanggang sa Oktubre 28, isang araw bago ang mismong halalan. Samantala, inihayag naman ng Department of Transportation na target nilang dagdagan ang kanilang mga infrastructure spending para sa pagpapabuti ng sistema sa transportasyon sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Transportation Undersecretary Timothy Batan nang tanungin ng isang mambabatas sa budget briefing kung naniniwala pa itong nahaharap ang bansa sa transportation crisis. Sinabi ng opisyal na nagkaroon ng underspending o kulang na paggamit sa nagkalaang pondo sa ahensya pagdating sa proyektong pang-infrastruktura. Ito anya ay umaabot sa 1.5 hanggang 2% lamang. Dahil dito ay plano anya ng kasalukuyang administrasyon na mapataas ito ng hanggang 5 o hanggang 6%. Kabilang sa mga ihahanay na proyekto ng ahensya ay ang pagpapagawa ng maraming kalsada, tulay at pati na rin ang mga linya ng tren sa bansa. Kumpiyansa naman ang opisyal sa mga pamamagitan ng catch-up plan na ito ng kanilang ahensya ay matutugunan ng kakulangan sa transportasyon sa Pilipinas. Samantala, inihayag ng Commission on Elections na abot sa kabuang 936 na mga persons deprived of liberty mula sa New Bilibid Prison ang inaasahang buboto ngayong barangay elections. Sa isang pahayag, sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ang mga ito ay pasok sa kwalifikasyon at registered voters sa lungsod ng Muntinlupa. Ayon sa komisyon, sila ay hindi pa nabibigyan ng pinal na hatol at nagpapatuloy pa rin ang trial sa kanilang mga kinakaharap na kaso. Dahil dito ay may karapatan pa silang makaboto. Paliwanag ni Garcia, unang pagkakataon nito na makakaboto ang mga persons deprived of liberty sa barangay elections matapos ipagpaliban ang halalan ng barangay at sangguniang kabataan elections.
Kung maalala, inalis na rin ng Korte Suprema ang temporary restraining order na sa pagboto ng mga bilanggo sa lokal na halalan. Nakatakda na mga gumawa ang naturang poll body na mga guidelines sa pagboto ng mga inmate ngayong barangay election. Umuha naman tayo ng mga balita sa labas pa rin ng ating himpilan sapagat itong Department of Social Welfare and Development magbibigay raw ho ng pinansyal na tulong sa mga apektado nitong price cap ng bigas. Ang kabuuan ng detalye yan at tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Iginiit ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na tutulungan ng kagawaran ang mga retailers na apektado ng Executive Order No. 39 ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang Executive Order No. 39 ay epektibo na ngayong araw kung saan itinakda nito ang presyo ng well-milled rice at regular milled rice sa 41 pesos at 45 pesos. Ayon kay Gatchalian, makikipag-usap ang Trade and Agriculture Department sa Rice Retailers Associations para gumawa ng listahan ng maliliit na retailers na apektado ng price cap. Anyang pinansyal na tulong ay malilimitahan sa 15,000 pesos bawat retailer. Dagdag pa ni Gatchalian, ang tulong pinansyal ay ibinibigay sa pamamagitan ng Department of Social Welfare and Development Sustainable Livelihood Program. Layunin ng naturang programa na matulungan ang mga maliliit na negosyante sa pamamagitan ng pagbibigay ng kapital. Kaya naman sa pagkakataong ito anya ay tutulong ang kagawaran para hindi ma-wipe out ang mga kapital at mabigyan ng alalay ang mga retailers. Dapat kinocompute pa ng DTI at ng Department of Agriculture yun dapat matanggap ng bawat, fina-finalize pa yun ng bawat tatamaang rice retailer. Bigyan ko lang kayo ng idea, ang maximum nitong programa na to na binibigay is 15,000 na bibigay na ng departamento sa ating mga maliliit na mga negosyante. Pero tulad ng sinabi ko, kausap ko nga kagabi yung DTI kasi sila yung gagawa ng listahan. Nauna nang inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang rekomendasyon ng pagpataw ng mandated price ceiling sa bigas sa buong bansa kasunod ng nakakaalarmang pagtaas ng retail prices nito sa merkado. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Umuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya. Ito hong bayan ng Solsona sa Ilocos Norte isinailalim na sa state of calamity dahil sa mga nagdaang bagyo. Ang kabuuan ng detalye niya ay tinutukan ng Bombo Radio Lawag. Idineklara ang state of calamity sa bayan ng Solsona dito sa Ilocos Norte. Ito ay matapos hiningi ni Mayor Joseph De Lara sa Konseho ng Bayan na isailalim na sa state of calamity ang bayan ng Solsona dahil sa pinsalang dulot ng bagyong Egay hanggang sa bagyong Goring. Sinabi ni Vice Mayor Jonathan De Lara na agad nilang inaprubahan ang resolusyon sa pagsasailalim ng state of calamity sa nasabing bayan upang matulungan ang mga residente lalo na't may 2 barangay pa ang nanatiling isolated hanggang ngayon. Ayon sa Vice Alcalde, ang nanatiling isolated hanggang ngayon ay Barangay Nalasin at Barangay Lipay matapos masira ang daan patungo sa mga nasabing lugar. Anya, sa pagkakadeklara ng state of calamity sa bayan ng Solsona, gagamitin nila ang calamity fund para mas mabilis na matulungan ang mga residente. Dagdag dito na bagamat wala na ang bagyo, kailangan pa rin nila ng calamity fund para matulungan ang kanilang mga kababayan na sobrang naapektuhan ng mga nagdaang bagyo. Kasi kailangan namin na itulungan yung mga barangays at kailangan din magamit yung 5% calamity ng bayan namin. So ito yung kailangan para magamit namin. Extension po ng EGAY itong si Kuring, kaya kung ano yung mga nasira nung EGAY ay yun yung pinalala ni Kuring. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Lawag. Para sa Bombo Network News, Bombo Aileen Arda nagulat. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ang Bantay Bigas team naman ng Department of Agriculture doon sa Region 2 nagsimula ng umikot sa lambak ng Cagayan. Ngayong araw po yan kung kailan nagsimula ang pagkapatupad ng price ceiling sa kada presyo ng bigas. Yan ang pag-uunat ng Bombo Radio Kawayan.
Babantayan na ngayon ng kagawaran ng Pag-asaka o DA Region 2 ang pagpapatupad sa Executive Order 39 na nagtatakda ng price ceiling sa bigas epektibo ngayong araw. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay OIC Regional Director Rosemary Aquino ng DA Region 2, sinabi niya nakikilos na ang kanilang bantay bigas team sa iba't ibang lalawigan sa lambak ng Cagayan, kabilang na ang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya at Cagayan. Maliban sa EO 39 ay magiging batayan din sa price ceiling ang Republic Act 7581 o Price Act na nagbibigay ng kapangyarihan kay Pangulong Bongbong Marcos na siya ring kalihim ng DA na magtakda ng price ceiling sa presyo ng bigas na kabilang sa mga prime o basic commodities. Simula ngayong araw ay magsusumite ng report ng bantay bigas team na dadaan sa validation para maging batayan sa rekomendasyon kung anong parusa ang ipapataw sa mga retailers o sellers na lalabag sa tinakdang price ceiling. Titiyakin din ng DA na may papatupad na maayos ang labeling sa well-milled at regular rice at hindi brand ang ilalagay ng mga retailers. Mag-umpisa na po ang rate namin bantay presyo team na iikot sa iba-ibang probinsya ng Region 2, lalo na po ang Isabela, Cagayan, Nueva Vizcaya, and Quirino. So ang legal basis po nito the RA number 7581 o yung tinatawag nating Price Act, and then yung RA 10845 or the Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga probinsya, itong world-class na dinagyang festival mas kaabang-abang sa 2024. Itong Iloilo City Government nag-anunsyo na ng schedule at posibleng mga aktibidad. Ang kabuuan ng detalye ay tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Maaga pa lamang ay sinimula na ng Iloilo City Government ang paghahanda para sa Dinagyang Festival 2024, ang cultural festival sa lungsod ng Iloilo na inaabangan sa Enero kada taon. Sa panayam ng Bombo Radio kay Ms. Joyce Clavecillas, Executive Director ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated, sinabi nitong mas kaabang-abang ang mga aktibidad sa 2024 kasunod ng opening salvo na nakaschedule na sa Enero 12. Ang highlights naman ay isasagawa sa Enero 26 hanggang 28. Pahayag pa nito, iilang araw pa lamang matapos isinapubliko ang pesa ng aktibidad. Maraming mga Ilonggo na sa Pilipinas at maging sa ibang bahagi ng mundo ang nagpahayag ng excitement sa world-class festival. Isa rin sa kinokonsiderang ibalik ay ang tambor, trompa, march sa musika na nilalahukan ng drum and lyre corps ng iba't ibang mga eskwelahan sa lungsod at maging sa lalawigan ng Iloilo. Bawat taon, higit 1 milyong domestic at foreign tourists ang nanonood ng dinagyang na siya ring itinanghal ng Association of Tourism Officers of the Philippines na Best Tourism Event of the Philippines Hall of Fame awardee. We announce the official dates of Dinagyang Festival. Start this January 12, 2024. And then ang 3-day highlight is the 4th weekend or 4th Sunday, no? January. So that is January 26, 27, 28. We have our theme already. So it's Dinagyang Festival 2024, Pagdayaw kay Senyor Santo Niño, Padayaw sa mga Ilonggo. Padayaw meaning showcase of our culture, showcase of our beautiful city, and showcase of our talented people. It speaks of what Dinagyang Festival is, no? Si Ms. Joyce Clavecillas, Executive Director ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The 2023 FIBA Basketball World Cup Updates. Nangunguna sa botohan para sa Rising Star Survey ng FIBA ang shooting guard ng Team Australia na si Oklahoma City Thunder guard Josh Giddey. Ito ay sa kabila ng pagkakatanggal ng Australia sa knockout round o bracket round ng FIBA. Sa kasalukuyan, batay o base sa fan vote return ngayong Setyembre 5, si Giddey ay humahakot na ng kabuang 44% na boto.
Pumapangalawa naman si Nikola Jovic ng Team Serbia. Si Jovic ay kasulukuyang naglalaro sa ilalim ng Miami Heat sa National Basketball Association bilang forward. Mayroon ng 28% vote si Jovic. Pangatlo dito ang power forward ng Orlando Magic at Team USA na mayroon ng 28%. Maliban sa tatlong nabanggit na National Basketball Association player, pasok din bilang number 4 at number 5 ang dalawang player ng Spain na sina Usman Garuba na may 2% at Juan Nunez na may 7%. Sa mga nakapasok sa top 5, tanging sina Jovic at Bonchero na lamang ang nalalabi para maglaro sa knockout round game ng FIBA 2023. Ang FIBA News Update ay inihatid sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at ng Bombo Radio Philippines. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabomba at K-Star Nation, muli 111 araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Radyo Iloilo, Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna nga alas 12 kagkaron sa aton sininga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Dias, 111 days before Christmas, 111. O porte, no? Kung amuning makita mo, no, maramian ka man sa numero sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Welcome sa pagpalayag sa liwat sa nga bombo anay sa Uto. Standby kamo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Kagapon sining adlaw gintalakay naton diri iya sa Bombo Radyo Iloilo ining problema dira sa bahin karon sang Ungka flyover. May kantanan sa sining bungsod or humps. Humps ni kay ti duwanik bilog mo kung isa lang hump, no? Sa aton sining nga mga tagpalmati. Ti karon sandig iya sa kay SB member P. Trimanyes, why na ni nasakop sa ila sining nga area of responsibility. But silingon, nabilong ini sa Iloilo City karon. Now, isa sa mga problema dira banwa kay magluwas nga nagapugok na dira ang dalagan sa trapiko. Nagdugang pagini sa pagpugok sa dalagan sa trapiko kay kung tani pwede pa na dira ma-maximize as 2 lanes. As per information, ginbutang ko no inisang tag-iya kay wala pa mabayaran sang Department of Public Works and Highways. Wala pa magkumpleto bayad. Kag isa man ini sa pamaagi sa pag-secure sa ila sining nga seguridad dira kay kun paranglitan magwa sila kuno sa gate sa ila sining nga balay kaya nagabungad sila dayon sa lakyan. According to SB member P. Trimanyes, nakapagigangot na ini siya sa iya sining nga counterpart sa kay City Councilor Sedfrey Cabalona nga mo man ang chairman sa Committee on Transportation kag sa kay Mr. Jekko Kunlo, no? Para nga ti ma-address ining nasambitan karon iya nga isyu. Ti luyang naton may baluan kung ano iya ang lihok sang city government regarding this matter karon. Sa linya naton si Mr. Jack Kunlo sang Public Safety Transportation Management Office. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Champ ini live ikaw sa Bombo Anay Zone 2, sir. Yes, Bombo Champ, may mudto kag may mudto gid sa atong tagpalamati. Aha. Sir Jack, kaluyang na namon may baluan kung napalabot tingin man bala ni Sangguniang Bayan member P. Trimanyes sa Banwa Sampavia ining problema dira iya sa may area sang Ungka
may kantanan sa sining duwa ka mga ang isa do bungsod type nga hump, ang isa iya daw palaba ini siya nga hump dira kag ginbutang ini kuno sa nga private individual, Sir Jack. Bombo-champ prior, sinabong mo champ na dugay na namon na surehan no kod man kay DPWH ang ina nga sitwasyon nila bombo-champ, no. Ugaling ang unang bombo-champ, no, may mga limitations because nabilong ina sa private flat, no. When in fact, many times na ang negotiation sa aton nga DPWH sa private owner, no, sa inaang area bombo-champ, no. And I am not sure lang no kung nag-resort na sila sa mga legal means, no. Pero ang pagkabalo ko, may ara na sa sang may abogado na no ang owner no sang inaangalat sa bombo-champ with regard sa mga claims sa mga legal remedy nila bombo-champ sa DPWH, no. City government kasi yan ako dugay ko na bombo-champ nakatuan na dira, but because of the limitations naton nga private flat ina, no, hindi kami basta-basta makasulod, hindi kami basta-basta makatandog bombo-champ. Ikaduwa, and gina-course to na kay DPWH because si DPWH ang ina is national road, bombo-champ, and ang project is gina-undertake sang aton nga DPWH. And may ara na sila negotiation sa Tagiya, but unfortunately daw nag-failed. And I think daw nag-resort na sa mga legal means, no, ang both parties bombo-champ, no. That is why nga if may ara gid man na sang kaso or na-file na ang nga mga legal remedies na support, much more na mabudayan na kami magtandog bombo-champ, no, kung ara na yun sa korte. Many times nag-fail na negotiations, no, sa nagahayo kita dira ang Tagiya actually bombo-champ daw retired, no, na US Navy or something, or sa ara sa tawag sini sa service, no, sa US Armed Forces bombo-champ, no. So may mga legal na nga mga pagbayluhanay bombo-champ, no, both ang owner kagangaton nga DPWH sa ina nga sitwasyon na bombo-champ kay titungod nga naigo ina sa part sang aton nga private flat, no, sa isa ka private owner. Of course dito sila daw wala nagatindihanay sa presyo bombo-champ, no, sa per square meter nga niya demand. Alright, now, ang ini nga concern karon sa bahin na niya sang concern sang Department of Public Works and Highways. Na-explain niyo naman ini sa inyo sining counterpart dito sa Banwasang Pavia, Sir Jack? Yes, bombo-champ, no. Kagbalaan man na atang Banwasang Pavia nga private lot ina, bombo-champ, no. So, that's why nga natingala kami, no, because bombo-champ, balaan man lang private lot, no. So ang inaang area, so kami before pa even actually hindi amoy na ang tsura itang una bombo-champ daw lihin na lang daw nagamit before daw box type kina siya. That is why nga delikado to siya, ginbutangan to siya sa DPWH sang signboard, no, daw plant box to something. Tapos lately, no, saging kuha so nga sa kusubitani nga amo na, no, nga kwaon na gid siya. Nakibot naman kita nga may hump na daw gabay naman sa nga hump bombo-champ. So siguro of course because sa mga legal nga mga issues sa bombo-champ hindi basta-basta man ka-penetrate si DPWH sa bombo-champ, no. So same man sa aton, so that is why actually isang Domingo ginbalikan na ang lugar bombo-champ, no. Kagtuan na sang Domingong adlaw dira upod ba sang aton nga assist upod na aton DPWH, no, si ARD Alfroto ara man bombo-champ, no. Amo na gani, no, so mabalik kami diwata na sa amon city legal kung anong mga means, mga legal means nga pwede pa namon nga maobra bombo-champ aside from negotiations nga nakatabo subong, no, between the DPWH kag sa lot owner bombo-champ pati amo tong ginahayo namon tani sa Tagiya, no, nga tani matag isang konsiderasyon man, no, because hazard din sa dalan bombo-champ. Okay, all right. Now, on the other hand, Sir Jack, masaylo ako sa another topic, ining illegal parking. Kumusta nagkaroon ang inyo siniyang operations? Yes, bombo-champ, sige-sige, no. Makita man nato, no, adlaw may team gid, no, go-operate bisan gabi, bombo-champ, no. So, of course, no, may mga areas magyapon iban gabalik-balik bombo-champ, no, kasi kung makahali ng aton ng mga enforcing team, may mga bago na mga gaabot nga nag-park man, but sige-sige ang aton ng operations everyday bombo-champ, no. That is why nga i-sustain namon kay para blamanan bombo-champ, no, kag manuto man, no, aton nga mga drivers bombo-champ kalabanan sini bombo-champ mga private vehicles, 80% mga private vehicles sa bombo-champ
That is why nga dadali naman kami galing nga pasar na ang amon to give request nga mga penalties. Bumucham kasi para sa mga private vehicle drivers, basi balang 200 pesos, kamay lang yan sa ila, no? So hopefully no mapasar na ini kaga maging 1,000 pesos na ini kasi bisan paano bisan siguro private owner siya, bumucham ang 1,000 pesos may impact pa na sa iya. So every time madakpan siya, sa sunod niya nga pagbalik, duwa-duwa na siya kasi 1,000 pesos na bumucham. Now, another thing, Sir Jack, kamot ko nakalabot naman sa imo sining concern sa mga ginikanan diri sa may mapa area regarding sa 4 or 5 ka mga vehicle, privately owned vehicle nga 24/7 nagapark sa kilid sang dalan. So, ang mga parents karon they are having a hard time nga papanaog sa ila sini nga mga estudyante nga nag-eskwela diri sa isa ka pribadong eskwelahan. Bangod wala na sila sang space. Last time to, grabe pugok sang dalagan sa trapiko diri sa area sa mapa, Sir Jack. Bombochap, ang ano no kung pwede kumambala ngayon sa tingalan sa owner, Bombochap, no? Na kapila na namon gikagtuan yun, in fact, ma-file na ko gani isang complaint sa LTO, Bombochap, no, sa isa ka owner. No? Kanami isa sa lakyan niya, no, may Land Cruiser, may Toyota Hilux, may ang iba, no, pero muna, nakamahal ka sa lakyan niya, Bombochap, so I think, do bastante man din magambal kita sa pangabuhi ang tag-iya, pero da iya ginapilin sa gwa Bombochap, no, ang iya nga sa lakyan, no. Gin-check namon ng area, may CCTV and nabalangin namon ng CCTV iya manggali, no, sang owner ka na, no, siguro para sa magtanaw bantay sa iya sa lakyan. But ma-file na kami sa complaint, Bombochap, no, sa LTO because the 4 times na kag every time makanto kami sa ilabalay daw wala tao Bombochap, daw may magatubang. For file na asang complaint, Bombochap, no, sa LTO kay ti daw medyo tig-agit, no, ang ini ka isa ka owner, no, sang 5 ka mga salakyan niya, Bombochap. Okay, so hopefully nga ma-address ini, Sir Jack, para nga ti mahatagan man sang ligwa dira kay giban sini nga mga parents na drop off style mo ugaling kiti nabudlayan sila kay paano nila ma-drop off ila sini nga bata kay kung mag-drop off sila ra na sila tunga sa nga dalan. So ang mga nagasunod sini nga mga salakyan, mga private kag mga public utility vehicle naton naga-stack up dira, Sir Jack, Sinalom? Yes, exactly na mo. Actually, daw 5 or 6 times na namon nga na-alarm na, no, iya nga mga salakyan dira, Bombochap, no. And amo na, that's why nga ma-resort na kami sa complaint LTO because pabalik-balik nga violations nga ginaublaya nga nga daw ay sa PAC, Bombochap, no, ang mga notice nga ginapatag or ginatapik or ginapadala sa iya, Bombochap. Pwede naton may baluan, Sir Jack, kung anong complaint ang inyong sininga file sa Land Transportation Office? Bombochap, una ang complaint kinamon nung illegally parked vehicle siya and wala siya sa actually parked sa amon bala mo sa aton driver's license, Bombochap, may demerit ina siya no 3 times pwede na siya so dito kami ma-file ma-focus sa iya nga demerit sa iya driver's license sa Bombochap, no, kaya para matag niya siya as demerit 1, 2 para mag-3 subject for revocation na ang iya nga driver's license, Bombochap. Okay, sige. Sir Jack, thank you so much sa mga information man at the same time sa paghahatag dugang sa mga sabat diri, no, sa mga palamangkutanon sa aton sinima ka Bombo. Maayong hapon gid, sir. Salamat gid, Bombochap, sa tempo man sa oras per ginatag niyo dira sa Bombo Radio kag mayong udto liwat. Dere wavit si Mr. Jack Kakunlo ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. So una kita diri sa duha ka mga humps. Padayon kuno ang Gira Mundial Legal. Gira Mundial Legal, pwerte, no? Kay ang Public Safety Transportation Management Office ang may limitation sa pag intervene bangod nga ti iniiya isa ka privately owned land area sa aton sinima Kabombo. Kag ang tag-iya ti as per information nga hatag ni Mr. Kunlo, retired US Navy ara kuno sa service sadto. Sa aton sini nga mga Kabombo. Kag ang Department of Public Works and Highways nakakadto naman kuno kang nakakita sining nasambit iya nga sitwasyon. Now, naintindihan naton ang sentimiento abisang tag-iya
nga bangod man nga ti ang ginpromisa sa iyasang Department of Public Works and Highways nga bayaran ang piece of land nga na-occupy or nadala sa sining kabahin sang proyekto of which ining road widening. O galing Banwa, sos Maria kagusip, tama man niya kadugay. Kaga sa matter of fact, hindi lamang inang area na dira ang wala pa iya mabayaran sang gobyerno sa mga private owner. Ti amo ni karon ang nangin resulta sa ton sini nga mga kabumbo. Hindi man iniiya terms sang tag-iya dira mismo nga nagbutang sining humps. Pero sa akon sining interpretasyon, total wanyo man kuya mabayran, kinamatarong ko pa ni bilang tag-iya sining piece of land, piece of area nga ni, paggago-gago na lang kita diriya. Butangan ko niya sang bukid-bukid diriyo para kung maglalabay ninyo sini maslakyan, magsalangit dira, kunti magkaraguba, bisan magpugok yan dalagan sa trapiko, bisan huol pa ni sa mga motorista, bala ka mo na inyo. Kaya as far as I'm concerned, akon pa niya duta. Ti katungdanan kung tani ni isang Department of Public Works and Highways. Tiyang pamangkot sinadri iya Banwa, nagkantuan naman na isang sekretaryo, ni Sekretary Manny Bunuan. Ti way man to siya mimo, kay way man siya kakapot sa kwarta sa Department of Public Works and Highways. Ang pamangkot sinadri karon nga wala pa na iya ma-expropriate or waay pa na daya na ubos expropriate or nabayiran sa mga private owner. Amo lang sinang espasyo, amo lang sinang kung din mo makita ang humps, dako na kung tani na nga bagay sa aton sini nga mga kabombo para iya sa mga motorista. O galing kon lantawon mo naman to dito sa side sa unhan, ti mabottleneck sa gyapon, maimbudo gyapon to. Kay from 4 lanes, mahimo siya 2 lanes, kag mahimo na lang siya 1 lane. Hindi na nga daan mapuslan iya ang ungka flyover. Ang 680,000 pesos nga ungka flyover. Nga nagkala biak na to ang sa ibabaw nga porsyon. When I say biak, literal nga nagkala biak to kay ang mga rubber damper tong pinangbutang nila nagturokal na to. Ti combo ini, 2 hits combo sang halit nga natuga sining baldog nga proyekto. Halit sa ibabaw, halit pagin sa inalom. 2 hits combo gani. Halit pagid iya sa mga motorista kag sa taxpayer, quadruple combo na. As per information, si OIC Regional Director Saniboy Oropel magatambong sa tawag siya gani, sesyon sa Sangguniang Bayan sa Banwa, Sampavia. So, hindi man naton iya direkta nga matakyo konsukto na si Director sa Niboy Oropel kay bagom lang nakapungko na dira. Ang mga previous nga mga tao nga concerned siniya mo kung tani ning maghatag sa nagakigo nga eksplanasyon. O galing kay ti nakita naton nga dead end ang resulta sining
geotechnical assessment, bangod nga pagtapos ang assessment, nag-agi lang sa region office, no? Ginpasa direkta sa central office, no? Kami iya nga mga taga Iloilo, syudad kag probinsya, kami nga mga taxpayer diri, nagahulat kami sang possible and kabay pa hindi magluntad nga trahedya. Tantawan nyo lang sitwasyon no, tragedy waiting to happen iniya banwa. Ano na to karon ang mga engineering intervention ngay patuman kay ara naman ang report sa Central Office ang Department of Public Works and Highways. Ginano to sang Bureau of Design, ginpanguli, ginkaon. Ginano to sang Office of the Secretary. Ginputos sa Baringhoy? Ano natabo? Sa geotechnical assessment, nga ara na karon sa Office of the Central Office sa Department of Public Works and Highways. Tidugang na lang iniya banwa? Worst case scenario, ngang iban to iya nga sa unhan nga duta nga wala man ma-expropriate way pa mabayaran sang Department of Public Works and Highways Regional Office 6, mabutang man sila to iya sang ham. Kag maghambal nga lilintokins kamo. Akon pa na diya duta, way pa ni mabayaran. Tinin magi mga motorista bay. Mautod ang transportasyon, ang transportasyon iya kutob gid lamang dira sa may banwasang pavia, hindi na makasulod rin sa syudad sa Iloilo. Pananglita na bikro magbutang man to isa, kung ako may duta na bumbubrinan, mabutang man ko. Titinuig na ning diskusyon na isang balayran sa Tuwaynin Bayran. Nakita naman isang Department of Public Works and Highways sa Regional Office 6 ni Assistant Regional Director Alfruto. Anong ginimo mo, sir? Why kuya nagapang-insulto pero hindi ko pa sa gyapon niya malimta ng hambal ni Engineer Alfruto mo? Ngati, ano na lang ni matabo sa ungka flyover, Engineer? Pangamuyuan tan lang na. Why kuya nag-insulto sa pagpangamuyo? Ako nagapati man ako sa pagpangamuyo pero inang hurubaton bla. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Paano kamo kaluyan sang Ginoo kay bisan waay iya makakita gamit ang duha ka mata sa mga pumuluyo diri sa syudad ka probinsya sang Iloilo nga may perfect partnership kag kung sino man lang nakahugakom, nakatukob sa pundo sa ungka flyover. Pero ang Diyos nakita ni kung sinong nakaganar, sinadri kang nakaginansa, paano siya maluoy? Kaluoy na gilang ningati. Hindi na magkalarosdak na eh. Pero mga tao nga responsable sinibanwa, anong ginahimo nila subong? Hopeless na gid kita diriya sa bahin karon iya sang problema naton sa ungka flyover.
Ano pa ginayhan iya ang matabo sa ganan flyover? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Amo ni ang wala na nag-usmod. Amo ni ang gin-load test kag wala na kunog usmod. Nagkalabiak, nagtililiko, nagliwas ang tinabuan. Is that normal? Oh. Sa mga civil engineer nga bag-o lamang nakapasar kag nakakuha na board. Ang masamigi na sila din nagakomentaryo sa unang mga taga WIT. Oh. Mga grupo na ang mga engineer sa WIT. Latuan yung lao ng plastada sa mga mga structural engineer na nga nagapamati nagalantaw sa Facebook Live. Anong mambal news ni Abe? Sa mga taga wet daaw. Kilala ko sa kong nabla. May kursunada sa engineer nga uyab. Ting uyab, nurse, pero may negosyo. Ang negosyo sa uyab, may tiyanggi. Ti ambalya, amo niyang ginapangita ako. Soulmate ko na ni. Handong ko yan sa kabuhi nga makapangasawa, nurse, nga may tiyanggi. Nya ti chimpo ko na ni, galigin doon na kulbaan ko pangilalahaw. Isugo iya nga tabata niya. Bakal ka to soft drinks, tapos dala pangayo number. Itudlo mo lang ko doon. Lakat man ng tabatay. Ma'am, bakal ka soft drinks. Ay, labay man akon, ma'am. Si boss Kilito, mangayo sa kuno tani number mo, galing kayo nahuya siya. Di okay lang man. Guys, eskwela pa na si boss mo? Oo, ma'am di eskwela pa, ma'am Sa, din siya eskwela. Sa awit. Ano iya course? Si boss, ang course ya, WIT. No offense man sa mga tagaan sa dira nag-eskwela sa aton sini mga kabumbo. Tipro natigayon to engineer Laguerta, naghatag number, nag-date galing kay Y sila yung magdayunay. Amo lang to ang problema da. Katiga hindi man sila guro para sa isa kag isa mo. Tido amo man yo. Sino kanila may sikat na nga ambahanon bumbo brinan mo? Ang inang pinagtagpo pero di tinadhana bla. Sino nagkanta? Si Moira? Si Yabon? Ay, si Moira! Ano nga ni pilido ni Moira? Abi ko mahal. Duway na siya pilido, engineer? Moira Padilla? Hindi Padilla. De Los Santos? Hindi man, no? Ano? Sulat ba? Bation pa di si Inday Step ko de la Torre. Ti pakita bala engineer, amo ning bag-o nga team song sang ungka flyover. Tapos samtang nga nagapropa-umpaw kita sa ugtas. Paurumpawan tanay nga makayumyum. Pakita na lang nagabiak bla engineer nga close up na amo na siya ang halimbawa sang pinagtagpo pero hindi tinadhana. Suswariya kang Josepo, laban-laban, no? Ang International Builders Corporation laban-laban ni fan ni Muir. Sa aton sini nga mga kapatid, tinahamakon mo, pinagtagpo, pero hindi tinadana. Hindi lang nakasdalom, pati sa babaw mo man.
Ati ano niya? Ang moto engineer, balik to, moto. Iniyati mambal ko ya ang amo sini nga plastada, do kasubong bala nga, do gusto mo na nga magbulag. Ti dinumaan naman nga mga kanta, classic ni. Ang ini naman niya kung dito ta sa babaw, ang team song naman na ya, please release me, let me go. Oh, tinatawag lang ito yung mabuya na gindya mo, mabuya na gindya nga, ano na, rubber damper ko na, ano na, ball jowent nga. May mga rubber damper. Oh. Ginayom-yuhom talang ni, no? Pero ti, labay manakon. Ay, sobra na yung 3 tuig. Imanong 3 na katuig aton sini nga ugtas dira o. Kag kadamo sa mga nagapakuno-kuno, no? Nga kuno abi do may ginaubraged, nga kuno mo sini, nga kuno mo sina. Sos Maria kagusip po. Ina gino inagin engineer. No? Please release me, let me go. For I don't want to stick with you anymore. Baho. Kanamitorn. 2 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. No? After sang ugtas, medyo propaumpaw sa yom-yom, pero halong kamo da sa mga kabumbo na to ng mga motorista na galabay sa mayong flyover. Halong kamo dira. Kailan tawan nyo lang sitwasyon dira subong. Oh, may mga tubo na tos lang nga gintukod. Ang tubo na isak bilog bla. No? Ti ambal sang kilala ko nga taga Pabia. Sinya grabe la tukod subong noy. Nya isa ka bilog nga tubo. Lingkod ti kasunod na sila sa uso. Kung anong uso? Lingkod ina ang pelikula nga One Piece bla. No? Anyway, kabay pa, maluoy man kamo sa mga pumluyo Total na kaganar naman kamo, balikin nyo na lang na, kagidisponere, kagikayoon para mapuslan ta na da. 3 minutos sa kaligad sa takna ngalaw na. Sa ton siniga pag panumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon. Diri sa bumbuana isod to, istorya naton. Pagdala sa mga gun replica, ginadumilian, kangot sa gun ban. Numero sa kapulisan kuno ini kasarang sa pagbantay sa barangay NSK elections. Pero may pamangkot ko kung kay Bumbusol, kay may dala ko di subong nga gun replica. Ti basic kung dakpon ko bla karon. Pero ti si Bumbusol lang ni maka-identify karon kung ano plastada, kung madakop ko, kung hindi. Ina nga mga balita, kay impormasyon balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 3 to 9, 2023. Ang September 10 ang ginaselebrar worldwide bilang Grandparents' Day. Apang sa September 9, Sabado, ang Plazuela de Iloilo ang mag-celebrate in advance ang sining isa sa mga emotionally important days of the year. Kaupo ng Technocrats Band kagang ila great selection of oldie goldie songs sa Concert at the Plaza, Grandparents' Day Edition. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 9, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 10, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran.
Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Ako si Rosward Calizo sang Barangay Kalaparan, Arevalo, Iloilo City. Nagdaog ako sang 1,000 pesos nga cash prize bilang consolation prize winner sa 6 weekly draw sang Sabado, September 2, 2023 sa swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ari isipon ko, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Norm Brute Cubes ang prop of purchase nga gingamit ko. Ibaka ko ini gilayon sang diaper sang akon bata kag ang iban idalawat sang bugas. Madamong salamat sa mga product sponsors kag sa Bombo Radio. Basta Radio, Bombo. Star FM, it's all for you. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon na hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus. Ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadumilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano. Amo na ina Standard time on 11 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa Udto. Sa gihapon ka po rin mo Bombo Chama Blanco Hover standby sa kay Bombo Solvinias. I-check na ito ng iya sining report ang pagdala kuno sa mga gun replica. Ginadumilian may kangot sa Comelec gun ban nga ginapatuman subong kag numeros ang kapulisan di kasarang sa pagbantay sa barangay nas kay election sa palabuton nga Oktubre 30 tuig 2023 sa aton sining mga kabombo. Now ining mga gun replica bala daw kasubong ang itsura sininila daw kasubong gini sa mga authentic nga pusel, no? Ang mga gun replica katulad di lamang sa mga airsoft gani bala made in metal, alloy, aluminum, no? Kag ang iya sini nga kabugaton daw amo-amo gini siya sang matutuod sini nga pusel tinalakip ina sa Comelec gun ban nga wala man ginapanugutan nga magdala ikaw sina sa gwa sang imo sining puluyan. Kung madakpan ikaw ti magapangatubang ikaw sang kaso nga pagbayular sa Comelec gun ban. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo standby. I-check naton ina sa Madugay with the Bombo Marisol Binyas. Lakip na ang subong adlaw pagpatuman sang 41 kada kilo nga bugas sa well-milled rice o kung WMR. Sipot kuno dayon mo sa mga baligyan, no? Sa pag-implementar sa price ceiling. Anyway, balik-balikan natin. Ina-crown check one this time si Bombo Marisol Binyasol. Sa report, please come in. Gin palambot ni Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, nga hugot gid nila na iga-implementar ang pagdumili sang pagdala sang mga gun replica ini may kaangtanan sa gun ban sang Comelec nga ginadihon iya sa pagmintinar sang kalinong kagkatawhay sa barangay sang Guniang Kabataan election period. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, ginadumilian gid ang pagdala sining mga gun replica kaangay na lang sang mga airsoft, ining pellet gun, ning mga air guns, pangud posible ini matunaan sang gilinamo. Suno sa iya, kung sino man ang madakpan nga magdala sini, especially iya sa mga checkpoints kag mga pampubliko nga lugar, posible ini sila madakop kag dakpon gid. Sang mga nagligad nga eleksyon, may mga nadakop na ini sila nga mga nagdala sang gun replica. Panawagan ni Police Major Aranyo nga likawan gid ang pagdala bangod posible makatuga ini sang gamo sa palibot sa tion niya sang barangay sang Guniang Kabataan eleksyon. Sa dugang nga pahayag aton pamatian si Police Major Ronaldo Palomo. Rolando. Speaking of election campaign, no, atay balo ginato na ato nga pumulo included ini, no, nga prohibit gid ang pagdala sa mga gun replica. No, like ang mga airsoft naton, ang mga pellet gun. So dapat i-avoid naton ang pagdala, no, during sa mga travel naton. Kay basic ko na mo pa ini maghatag sa aton sa ginatawag natin nga inconvenience. Kasi kung maagyan mo o makaagi ka mo sa makaagi sa sequence operation naton, kag makitaan sa aton dira nga mga
police personnel nga may dala ka nga nga gun replica, so pwede ka gid madakop. May mga instances, sir, nga nakadakop na kita sa mga gun replica, sir, through our checkpoint. Yes, no, sa mga previous nga mga election, may mga ara kita sa mga records nga nakaladakpan nung may dala sila nga gun replica. So that is why nga ginaanugin naton, gina-inform gid naton ang aton sini nga publiko nga likawan gid magdala, no, kahit sigurado mahatagin sa problema sa for those individual nga magbitbit or magdala sang gun replica bombar. Sir, ang pahayag ni Police Major Rolando Aranio Bombo Cham, balik kadamo sang mga posible hindi gid pwede madala, no, nga mga gun replica kay kaangay niya bala sang mga ginpanghambal ni Mugina nga mga airsoft gun kay damo nga klase mo sang mga imitation o kon mga gun replica nga ti kung dalon mo iya do pareho gid iya sang pusil nga posible magatuga gid iya sang gamo sa palibot kay bakit masalaan bila o mahadlok bala ang mga tao makatuga ikaw sang alarma ti amo na ang panawagan man ni Police Major Aranio Bombo Cham. All right. Kag amo na ang sinuman nga madakpan ti magapangatubang sila iya sa pagbayular sa RA or Republic Act 10591 o kon ining crime of use of an imitation firearm. Sa pihak nga bahin, hindi bastante iya ang numero sang kapulisan sa probinsya sang Iloilo para magbantay o kung bantayan ang barangay sang guniang kabataan election. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranio, kulang gid ang numero sa subong sang kapulisan sa probinsyanan sang Iloilo. Suno sa iya nga nagakinahanglan sang masubra 3,000 nga police personnel para tani mabantayan gid sang insakto ang barangay sang guniang kabataan election. Pero sa kabilugan may ara lang subong sang 2,000 ka mga police personnel. Nagakinahanglan pa ini sang masobra 1,000 nga ati kinahanglan ipang deploy para bantayan gid ang kalinong kagkatawhay sa ginadihon man nga barangay sang guniang kabataan election. Pero subong ginatinghuan man sang regional office na maka-augment sila sang mga dugang iya nga mga police personnel man para matinghuan nga mabantayan ining aton palibot. Sa dugang nga pahayag, aton pamatian si Police Major Rolando Aranio. Ang aton nga kapulisan, like sa amon diri sa IPPO, ang isa gid diri sa namon kay because ang amon sining number of personnel is not enough to cover no sang kinanglanon naton sa deployment naton for this coming barangay district election. But of course, ang aton sini nga regional office na ara man nga tingwa man nga mga pangitaan sa mga personnel nga para nga maka-augment diri sa Iloilo Police Provincial Office para nga ma-attain naton ang kinanglanon nga personnel or deployment naton for this BSKA. May pila kita, sir, ka mga personnels nga plano iga-deploy, sir, nga magbantay or mag-maintain sang kalinong sa palibot naton diri sa provinces ng Iloilo, sir? Yes, no, ang Iloilo province kinanglan sang more than 3,000 ka personnel naton. So, susubong ang aton diri nga personnel or organic personnel naton from Iloilo Police Provincial Office, ang kabilugan naton mga sobra lang 2,000. So meaning sobra 1,000 ang kinanglanon pa na augmentation sa IPPO para nga ma-attain naton ang kinanglanon nga personnel to deploy during the election. Tag-aton nabatian ang pahayag sa gilayon ni Police Major Rolando Aranio Bombo Cham. Okay, ang kilala ko may dalaman nga gun replica, Bombo Sol, basi madakpan to siya. Ano itsura ya Bombo Cham? Makita mo ako, Aryo? Hindi. I-describe eh? May Facebook live ka na? Lantuwab lang, ginakauyatan ko subong. Napatay ang data Bombo Cham. Ay, sus Maria, kagusip. Palod to 100,000? Di gauntat ang data kung may magtawag. Kung isa lang cellphone mo. Oo.
Ti Ninoy Dante, basi kung idakop kas na ipadala ko na si mo ang ginawihatan ko ng gun replica. May istorya ko bala sa imo, Sol. Ano to? Oo. Abla mo may migo ako sa una bala. No? Hamakon mo gintaw ganya ako. Sinya, mig. Nagpairing kami ni Ardi, Meg. Oo. Oh, silingko, balaan ko, nagpairing ka mo ni Arde. Lingko, batihan ko ba nga nilupok sa pusilyo eh. Nya, araw-araw ka man imo, Meg. Ara ka na sa tabo, batian mo pang lupok sang pusil ni Arde kag ako. Lingko, ma-distinguish ko gani kung sino nagapalupok eh. Oh. Sinya, ba? Grabe ba? Silingko, Aryo, ipabati ko mula si mo ang lupok sang pusil ni Arde pag play ko sang prepara ko nga sound. Bang, bang, bang. Nami lupok sang pusil ni Arde. Sinya do maamugin, Meng. Do maamugin niya tunog ka pusil ni Arde sa imo nga sound nga ginpatukar. Silingko, pero dabis-dabis siya, Meg, ang tunog ka pusil mo. Sinya sakon niya, ara ka naman. Nya ti ano bi tunog sang pusil ko? Lingko, Aryo, pabati yung nakakatunog ka pusil mo? Lingko, ubos mo gito isa ka magasin mo. Silingko, 7 ka bilog. 45 ya pusil mo. Ya, tunog ka 45 mo. Puchong, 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 puchong. Oh. Purte nga. Bilib na ko si mo, Meg. Bation gin man nagali. Sol? O, sir. Abang mo, Sam. Oh. Nami naman ang lupok sa pusil ko. Asang pusil ko? Sang pusil sa migo ko? Nami man. Maabot din. Namian si Sol. Wow! Ang migo ko to, ano na lang to? Sol na lang to, kahit nakatero na. Ang Sol. Mayo lang wala may naigo sa pagtero, ya, Bombocham. Ti igo ang ano yung target? Ano ang target, ya? Ang Dagong? plates? Wow, grabe. Sige. Sige, ah. Budla influensya ang paminsaron sa mga kabataan. Subong, okay na Sol. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bawdo enthusiastic pag ang extra ni Bombusol sa nakabati sang pusil sa migo ko, no? Anyway, magambalik ka nga gan replikalyo ko Bombo Mel sa aton sini nga mga kabombo. O, lantawan nyo bla? Ina daw ano na siya oxygen. Oxygen na tawag sila, no? Ang ginatughong sini nila tapos pellet na ang puti nga sa isa ka botilya. Lantawan nyo bla, pusil gidya. No? Do katulad gidya sang tutuod sini nga pusil ang iban pa naton nga sample bala sa mga gun replica. Nan, tiyamakon mo sinabanwa, sino magunauna abi nga airsoft na o kon daw ano sina, daw halampangan lamang. Kung magwa na gurong naara pag ino, ti may box man siya nga iyaw, katulad sa mga pusil, libla nga kung magbakal ka sa mga gun store, mo kompleto man o may magwell man siya daw pang kumpit gani, daw pang firing gani nan ti sino kung hindi mo makita ang iya sini nga magasin, sino maguna-una abing gun replica ina. Pero nalakip ina sa Comelec gun ban. Gani palinton gid mo ara pag ino. O karami isang 1911 no. Slim mo damo iko bla na sa pusil pero gin ko na gin research ko. Amo ning pusil kami gota Ninoy. Atong puchong amo na lalupok ya. Pero basi sumong lain naman tulupok yan Ninoy kaya nag-change sa kuno? Nag-change unit sa? No? Do malahalo na to sumong iya. Nga pusel. Do gati nagata na to kuno? Patak. Do wawuna na gurong lupok ya. Nagili sa unit mo automatic. Santo hindi automatic iya pusel. Sumong kuno automat nung nag-ilis sa sang moto no PCC to pistol pistol carbine na caliber or pistol caliber carbine no do muna
Oh, ti pwede ka na iya ka automatic na minoy mo. Tiyan mo na kung lupok sa pusilis mo. Patak tak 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 tak. Oh. Grabe man nga pag-improvar. Oh, pero sa aton sin mga kabombo, hindi ka mo magpadbinturan nga magdala-dala bisan sa mga kasubong lang sinibisan mga tawagan ni mga anong term, gun replica, kay dakop ina, lakip ina sa ginadumili during election or kung mayara sang gun ban. 26 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik ta, 41 kilo nga bugas, rice ceiling, subong ipatuman, ubos kuno dayon mo. I-check ta si Bumbo Jo Marvilla, pagbalik ta, matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Oras na to. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan. Magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdum. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions. Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DUFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Pagkita kuno sa mga bumalakal sa bugas, mga konsumidor sa 41 kada kilo sang well milled rice. Ubos kuno dayon mo? Aba, kay subong adlaw, epektibo na ining mando ni Presidente Bongbong Ramos paykantanan sa pagpatuman sining price ceiling sa bugas. Jom sa report, please come in. Daw kasubong kinuyaban lang ang pila ka mga ginabaligya nga bugas diri sa merkado sa syudad. Ini ang kasunod man sa sining pagpatuman sa rice ceiling. Subong adlaw ko sa din 41 pesos dere ang regular milled rice ang kada kilo dere samtang ang regular milled rice amo nang 41 RMR. Yes. Ang 45 pesos amo ang well milled rice. I see. Okay. Kung isa do ano ka man sa WMR kag sa RMR. So well milled rice 45 pesos per kilo, regular milled rice 41 pesos ang kilo, Bombo Jomar. Roger that. So, based diri sa pag-usisa naton kay nagbubusap aga pa lang mo na pila sa merkado mo. Especially diri sa may area sa Iloilo Terminal Market. Ibang ka pala malhas pila. Iti gusto nila makabil. Asining 41 pesos. Nami ini siyang variety kung ipanggid sa nagligad to nga mga inadlaw nga ti
ang 41 mo kung nagbakal ka medyo manubo-nubo na gid man nga quality no sa sining mga local rice aton nga ginabaligya diri sa merkado pero ining 41 pesos pumutsam nami ini siyang quality kay timakon mo ang baligya sini kahapon sa sining 41 pesos ang iban 45 pa mo sugol pila naglubo kay ti subong gin patuman ang ining price ceiling no tiya mo iban pisar nga ti dako ang kaperdihan nila so ay sila may mahimo kay ti amo na ang mando sang presidente no ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So based Madrid no sa pag posisa naton sa piladri karon ka mga rice supplier diri sa mga area sang Iloilo Terminal Market. Sa persona rin ni Sir Edison Garcia at sunod sa iya una gid ni naubos ang ining tag 41 pesos nga kilo sa nga bugas bumutsam banggid diri sa 45 pesos nga well milled rice kay ting iban ang 41 kag 45 di man gid maglayo ang ilan sa nga quality so ang iban gid prepared na lang ining na tag 41 pesos nga kada kilo sang bugas pero sa part diri sa mga supplier may pagkadismaya no sa ila sa nga part kay ti hindi pa ni kuntani no nga tayo nga ti magbaligya sila tag 41 kay ti way pa ni maubos tak nila pang butsam nga ti kon lang tawon ang imbes ang 41 45 pa kuntani ang baligya nila ni kada kilo kag ang sa sining 45 47 pa ni kuntani ang inog baligya nila o galing ti kay amo na ang mando so ginsunod man sa pila diri ka mga rice supplier. So ang ila na lang sinidiri nga lihok, mangita na lang sila sang mga humay bla, at mag-ong guwa sa treaser, no, pre-harvest, mangita sila sa mga barato nga baligya. So dito na lang sila mabakal, agod nga tiya maikumpit sila nga magbaligya sa nga tag 41, kag 45 ding kilo sa well milled kag regular milled rice regular milled rice bumutsam adri sa to sa nga merkado publiko. Ipapati tabla si Sir Edison Garcia o kung si Sir Edison Garcia yes no sa may interview diri sa Bomboradio. Sir, 45 na lang may 45 na lang nabilin kay ti amo na lang ang kuan ka pangita pa kami sung nubo-nubo nga presyo nga pala nga bugas to sa uma. Di ba malakapatas-patas? Oo, patas-patas la gani ning 45 renta. Pero pila na bligyan nyo kapon ka 41 na. Ang kada kilo. Ti 45 na ti ang 45 na mo subong ang 45 na 47 na kang gapon. Oo, 41. Amo na 45 liga dadlaw. So bali una ko boss 41. Oo, ti kay nubo abi mo. Ti subong ka pangita pa kami sumati may iwat siguro kung makakita sang 41. Oo. Ti 45 makapatas-patas gawa kung mag 45. Oo. Okay, pila ka sako ng 41 mo kinan ubos ni? Mga pulo na sa retail sa retail Retail mo lang kalbanan. Ito nga sako kag ginantang kag kinila sir. Kahit hindi ka supply makamo mo. Damo man yung supplyan yung tingob man. Oo, tapos kapamakal kami sa uma. Kapamakal si posto sa uma. Kapangita ka mga nubo presyo kasubong. Timiwat, way magawa humay nga ba? Ang 45 ni kung baklang usak sako pligligyan nyo? Ti buwan nyo ni 250 gani. Ti do patas-patas lang do 20 la gani ano na mo no. Ti way may mo masunod sa ano ka gobyerno gid. Kung bakal sila 250 ang isang sako. Ti kapangita pa kami manubo-nubo. Mayo tani ko mga 2-1 or 2 mga kapital ti may ano gawa. Oo. Kawagayos ba? Iwat pasubong ano anihaw? Niwat. Kagatadaan. Pigado ko ng palay. Di ka mo usually nagakuha mga supply yung list yan? Sa pututan, pag sa pabiyaw. Ito ka muna nang nagapacking ni sa inyo, ano na, ilabrig ka ang bugas niya? Kang asmi ni bakal nila sa mga budigang lagpo di. Ang lokal ang amon, oo. Ang lokal amon sa pututan. Sige Ang pila bakla na nyo pala ito sa umahaw? Mula ko kano, do malina 20, 21 ligate. Subong kasi manaog ni Goro. Mahal no? Oo, mahal to ligate. Ambot subong ba si ambot ma ako ni hasta 15. Wala ala ko balogit sa umato. Ti karulo naman ano mangungumay.
Si Sir Edison, tiyan mo na, no, sa ila sining nga part, gilayon man sila nga sunod, no, sa sining mando sa nga presidente. Pero may pila man dili ka mga vendors bumutsamp ang way gilayon, no, nga nagpatuman sining price ceiling, especially kay na sa pag-check naton sa Melapas Market, ang iban may ara pagani 60 pesos ang kada kilo sang premium well-milled rice bumutsamp asa nasambit nga merkado kasi ang iba nga rason nga atigin baka nila sa maha kundi baligyan nila ginasahan nila akon ipangge jati pagbaka nila to tapos baligyan nila barato so sila man maperde so ang ila sa nga lihok ipaubos na nila ang ilang stock at the same time amo na nga mabakal sila no kung pilatong kuha nila sa supplier so mumana ang ila sila nga inibaligya no tiga sa laman sila sa presyohan ay kung pila ang baka nila nga tinagapatong malang ni sila bumutsam agad yung makagilansaman ang ining mga magagmay dire karon nga mga rice retailers adre sa may syudad sa Iloilo bumutsam. Alright, so ang una ubos ang 41 pesos kada kilo. Yes. Ang may bilin pa iya 45. Ano plastada da Jom sa implementasyon kung hindi yabi karon magbambalabi karon ng retailer per day ko Di kayo magbaligya 41, di ko magbaligya 45 no matabo. Kay based dire sa aton sa ding pag-checkar may ara ning salabton. Ang mga rice retailers dire kati kon hindi sila nga magsunod sa ila sining agin patong abi no nga rice ceiling sa Department of Agriculture man kag same time sa Department of Trade and Industry bumutsam. Although ngati ako ng taon ta hindi lang man 41 to 45 mo nag-arrange dire ang bugas may ara mga tinagalapaw no like sining mga makita naton mga imported rice kay ang imported business sa pagmangkota way ni sila ya matandog ang presyo bumutsam only ngati ning lokal nga rice amo na nga regular kag well milled amo na dapat dira ang i-implement no sang mga vendor dira bumutsam amo margade ginaulat-ulat ta dingat ti mas mayo nga makagwa pagid sa statement man ang concerned agency dire sa gobyerno as long as ako nanoda karon ang mga patakaran kag anong matabo kun hindi sila magtuman sa pining mando karon man sa nga presidente ngati may ara sa price limitation sa presyo diri sa bugas bumutsam. All right. It is si Bobojo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Kaya mo na blang hambal sa mga retailers. Yan nga retailers lang kami. Gahinga mo man kami nga makaginansya. Ti karon kwao na monto iya sa mga sisining mga ano nibla? Mga traders sang mahal tapos ibaligya na mo barato. Ti kami naman iya karon ng kaluluoy. Ti mas mayo siguro nga pati sa bahin iya sang traders karon mahimo man sa lihok ang aton sining nga gobyerno si President Bongbong Marcos being the Secretary of Agriculture nga taghulon niya man to hindi iya lang pagtaghulon kagton niya man ang mga rice traders ining mga hoarders ining mga cartel rice cartel no nga pagwaon ng ila siniyang nga mga stocks dira so that nga makabaligya sang mas barato nga por kilo sang bugas kiti layo na tuya sa patad mo no kung sa ano pa bla impossible dream ang 20 pesos nga por kilo sang bugas sa aton sini mga kabumbo tikon amo ginayang handom sa aton sini nga presidente ito hindi taman makita sa iya ang effort nga malapot ang target nga ginpromisa ya sa 31 milyones ka mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas nga nagpati nagsalig
nga amo sini karon banwa ang promisa sa ngaton sini nga presidente. Subong yang 20 pesos hambal sang isa ta diri ka viewer sinya ti tunga Pero nalamot na gid man Bombo Omel ang 20 pesos. 20 pesos isa ka botelya sang soft drinks. Inaiya 20 pesos. Galing it hindi man naiya bugas. Iban sini nagambal sinya Bombotsam ang tag 41, tag 45 pesos nga por kilo. Daan na nila nga stocks nga bugas. Ti tubtob sano iya nga mag-inamo kita sini. Ga problema kita diri nga kamahal sang bugas ang diri sa pungsod Pilipinas. May ara bala kita sang nabatsyagan nga lihok sang aton sini nga presidente para iya nga mapahagan-hagan. Yes, may ara amo sining price ceiling, but makasustener bala ini? Sustainable bala ining nasambit karon iya nga price ceiling? Kaya ang tag 41 pesos una na ubos. Ti ano boss, why na sang tag 41, tag 45 na lang? Paano matabo abi karon kung maubos na ang tag 41 kag tag 45 nga bugas? May baklon pa kita ihan, ti man tiner kita guro sang tag 60, 61, 56. Amo na gani nga ginapamangkot naton banwa, what if kung ang mga retailers karon iya hindi abi iya magsunod sa mando sa presidente sa Executive Order number 39? What will happen? Multahan? Sila pa yang multahan? Ti hindi sila magsunod? Kay ayawan man sila kapanunot. Kay sa trader, mahala ila sini nga baligya. Ti nga apresyoron nato niya karon mga retailer. Hindi ka mo maghambal nga ang presidente naton, ang Secretary of Agriculture, ang masarangan niya ang mga retailers lang? Hisgan niya lang ang mga retailers? Sa mga traders, hindi siya ka-penetrate, hindi siya kamando? Sa mga hoarders, kulbaan siya, hadlok siya? As a matter of fact, being the Secretary of Agriculture, balaan ni President Bongbong Marcos nga nag-eksister man diri banwa ang ginatawag sini nga rice cartel sa pungsod Pilipinas. Kagkilala niya kung sanday sino ini. Tinga karon niyang pugaon ta mga retailers lang nga ang mga retailers lang ang munang pugaon kag presyoron nga dapat mabaligya kamo 41 per kilo, 45 pesos per kilo. For example, amo na lang ni Manuao, retailer ako. Si Bombo Omel karon trader, ti mabakal ko to sa iya. Baligyaan ako karon abisang 2,800 pesos 50 sa 50 kilos ng bugas. Be, sumahon ta. $2,800 Tiyang iguan niya sang 2,800 56 pesos ang per kilo. Ang 2,800 ni mabaligya lang ko bisang 45 pesos per kilo. 250 lang ya. Ti perdigin ko ya. Pilagi na nga kung sining perdihon. 550 ged. Bombo Omel.
Okay lang? O, 550 gin. Risto gi kuya 550 pesos. Kaya mo na yang mando sa ngaton sini nga gobyerno nga dapat ang mga retailer mabaligya sang mas manubo sini nga presyo sang bugas. Tibaklon ko 2,800 sako, ibaligya ko iya 45 pesos, perdihan ko 550 para lamang nga hindi ako mabultahan. Hindi ko iya maglapas sa Executive Order number 39 ni President Bongbong Marcos. Samtang ang mga traders tuya, bisan 50 pesos, hindi magpaayo. Sa persako, sa ila siniiyan nga bugas. Oh? Di ano man? Amula na iya masarangan ni President Bongbong Marcos sa ngaton sining Agriculture Secretary, retailer lang gid ya masarangan mo pugaon, sir? Tapos sa mga hoarders magdeklarar sila, why not stop? Pulok-pulok tayo ng mga opisyalis na ito, import tayo! Just like sa natabo sa Kalamay. Artificial crisis ang ginhimo sang pipila ka mga Jutayan na ba? Kabuilo na mo? Oo. Mahal lang kayo nakapugong kumubuwil. Oo. Artificial crisis ang ginhimo sang pipila ka mga opisyal dira nga gutom sa kwarta. Oo. Para nga ti maka-import sila, makaganar naman sila diyon sa madamo ang kwarta. Pero ang mga ordinaryo nga Juan de la Cruz nga kabahin sang 31 milyones nga botante ni President Bongbong Marcos antos. Oh. And by the way, Mr. President, sir, hindi tani madala-dala sa nagalinagtik lang nga English. Ang problema sa aton sini nga pungsod. Oh. Dapat siniya mabatsyagan naton. May mga ginahimo ikaw dira. Bilang Agriculture Secretary. Kung why kam lang sa imuon na ka magsagad ka malang kalinagaw, sir, abi ihatag na sa iban. Oh? Galing kiti basi kung may ara mandira iya sang gusto pa nga pamatud-an si President Ramos Marcos. Galing ang pamangkot kung anong gusto niya pamatud-an, ano ina, kagsan o ina. Oh? Kinahanglan ta pa bala mag-suffer sa kamahal sa mga nagapanguna nga balaklon? Kinahanglan pa bala sa mga Pilipino nga magutom? Tapos puro pagwaan talang iya nga baw ang inflation rate nagdubo, ang amo sini nagdubo, ang nagdubo, oh, sa aton sini makabumbo 31 milyones wala na tsian oh. sang subong iyang administrasyon. Hulamaan na ito bala sa kailang ang 500 milyon nga confidential fund ninday Sara ho. Kagay bakal bugas. Lilintukin siya 54 minutos sa kaligad sa takna sini nga las 2. Sige, gawon ko na lang balita diri sa aton sini nga pagpangalagad si Bombo Lindsay Bade matukod kuno sang hatchery now pamaagi ini pag-agud madres ang nagadubo nga populasyon sang blue swimming crabs sa probinsya. Oh. I-check tabi si Bombo Lindsay. Bombo Lindsay, report please kamen. Ombudsman nga mapanubo or
ma-address ang ining pagnubo sa supply sa blue swimming crab. Ang Iloilo Provincial Government nagapatukod sa isa ka crab hatchery diri sa may Banwa sa Concepcion kung ini pahamtang ini mismo sa Northern Iloilo State University upon sa NISU. Sunod diri kay Dr. Ildefonso Toledo, ang provincial agriculturist, ang ining pag-construct Bombo Champ hatchery na kumpisa ni siya 2018 pa. Sa tiyon pa yan ni Anay Governor Arthur Defensor Sr. Kasi siyempre bilang inisyatibo man yung natin mabuliga ng mga fisher folk sa crab industry. Gabi pa dayon inasubong sang anak man sining at si Governor Arthur Toto Defensor Jr. So ini mag-contribute ini siya actually sa provincial government sa pagbalik sa blue swimming crab sa industriya kay bangod giti sa duanay pa lang ang bahin sa Northern Iloilo. Paano nakita yan ng manggarano nakita actually sa sining crab bombot sa mo gali kiti nauntat lamang inabangod man sa pipila ka mga factors or pipila man ka mga problema ginapangatubang sa probinsya sa Iloilo. So ang anay gobernador nagapain ini siya sa 5 million pesos para sa sining construction. Pero tingnan mo ito kanina na untat lamang ini bangod na tinagka-pandemya kita diri sa may pungsod Pilipinas. Pero after sa pandemya, ang si Governor Toto Defensor Jr. nagdugang pagid, nagpain pagid sang dugang nga budget agud nga makumpleto ang ining proyekto including na ang mga security area, ang tangke, kagiban pagid nga facilities and other equipment. So ini ang ining pagpatukod no sa hatchery jumpstart ini siya for full operation na sa blue swimming crab hatchery. Hopefully with this matigayon man kasi makahimo man no sa marine protected area sa bahin sa probinsya sa Iloilo nga mangin potential source man sa mga stocks na kinahanglanon sa mga fisher folk kag mga crabbers. Kag nagpangabay man diri gani si Dr. Toledo sa mga fisher folk nga i-rationalize gid ang pag-harvest kag pag-refrain or mag-refrain gid sa pagkuha abi no sa mga crabs nga ma-sustain ang ilang livelihood since na ining facility nga ni ara sa sulod sang Banwa sang Concepcion or sang Concepcion dira sa may nasambit mo universidad ang mga students nga ni Manbombo Chama makabulig man abi no maka-learn man sila abi sa skills and techniques when it comes sa hatching sang ining mga species. Yari bala ating kumatian ang pagpahayag ni Dr. Ildefonso Toledo. Well, akong tanawon naton kag everybody knows nga ang blue swimming crab o kunin naton kasag ini ka importante nga marine product naton nga may export nga potential. And in fact, we've been exporting sang iya sining meat to other countries. Now, ang 1999 nga report nga study nagapakita nga ang iyang populasyon sa sining blue swimming crab diri sa aton sa probinsya kag sa bugos nga Pilipinas naganubo kagdamo nga mga rason kung naa nga nubo ini kag napektuhan ang iyang pagdamo. And then ang fortunately may isa kita ka agency nga nagahatagit sa tiyon nga manalawsaw sini kag naghimo sila sang proyekto dito sa Negros Occidental kay ang Negros Occidental that time isa ka na nagaproducer man sa kadamo nga nitrotulinada sang blue swimming crab. So himuan nila dito sang programa. Kag as an offshoot sini may meeting ang mga Bisayan si Mayor Governor rather composed ini sang gobernador sang Masbate, Cebu, Negros Occidental kag sa aton sa dire sa aton sa Iloilo. One of the meetings nga ginhimo si Governor Marañon sang Negros. Hello. Yes sir, go ahead lang sir. Yes, ang Governor sa Negros din si Governor Marañon may hatchery sila dito sa Negros Occidental. Kag one of the meetings nga ginheld dire sa Iloilo, ang Iloilo nag-host dito sa Sikugon Island. Nagdala siya sa mga crablets nga stock dito sa municipal waters dito sa island sa Sikugon. And that time, Governor Arcinior gain interest nga kung ano man ang mabulig sang probinsya sang Iloilo para mapabalik ini kag mapabangon ang industriya sang kasag. Gani nasigayon nga hatag sa sang order sa akon nga i-construct ang hatchery kag gilayon gin katuan namon to ang set up sang
hatchery sa Negros Occidental, kag amo na nasubong ang aton diriya sa Iloilo, nga ara na pamtang sa Northern Iloilo State University sa Concepcion. Okay. Nga, sir, napilian naton sa Banwa sang Concepcion, are they rich bala sa crab production ang Banwa sang Concepcion? Well, within Concepcion, kadadra sa Northern Iloilo, noted na siya, kag in fact, may asara kita ka fishing plant sa Concepcion. So meaning to say, may mga napanguha ang aton ng mga mangingisda sang mga kasagman. Kag in fact, upon survey, kag site validation, nami pang quality sang tubig sa Concepcion, most especially along sa lapit sa campus ng Northern Iloilo State University. And in fact, may ara man sila ng existing hatchery before sa iya sa Balone. So we make use nga may ara man facilities kada kung naka-raise sila sa abalon, meaning to say ang water quality hindi problema. So therefore, ginano naton, we make representation, and in fact, ang nagmuwa kita sa ilang administration, nadra naton ipahamtang aton nga blue swimming crab hatchery. Okay, pila ni gani, sir, ang gin-allocate nga pondo sa provincial government? Well, initially, para sa building kasi ibang na facilities, we allocated mga 5 million. But then, kay may mga damo ng mga additional ng mga kinanglanon pa para ma-operate na siya, well, under sa administration sang kay Governor Toto, nag-add kita sa other mga facilities. So right now siguro if we have to count, base mga ara na kita sa 7N. Okay. Ang amo ni siya bala, sir, ang first nga hatchery diri sa may probinsya sang Iloilo nga natukod. Yes, the first nato na yang amo nga hatchery nga para sa marine sa blue swimming crab. Kay may ana naman kita ya sa may freshwater. Okay. May gaplan pa kita, sir, nga madugangan ini sa ibang nga banwa? Well, depende sa interest, depende sa ato nga demand. Kay not necessarily mean nga kada banwa butangan naton or iban nga duog butangan naton. But then kung makaproduce kita sa Concepcion, pwede man naton ma-disperse kag mapang stock. Actually, ang aton nga project is stock enhancement na siya. So, ang aton na ma-produce ng mga crablets, pwede naton ma-share kag mapang-disperse man sa iban nga parts ng probinsya. Nabatian pa po si Dr. Ildefonso Toledo, ang provincial agriculturist. So, muning hatchery nga ni ginakabig milestone sa fishery sector sa Banwa sa Concepcion na mahimo makabulig sa pag-restore sa crab production na sa ilang banwa, kini na consider man ini na one of the producers ang Banwa sa Concepcion sa blue crab sa bilog nga pungsod, Pilipinas. Ang ining blue crab, anong kinalain niya sini sa mga ordinaryo sini nga mga alimango, bombolens? Actually, the same naman ni sa gawa, bombocham, o galing kay kung ipanggit natin sa mga ordinaryo lang yung bombocham ng mga alimango, mas rare ini mo kag mas manubo ang ang population subong bombocham sa sining blue swimming crab diri sa may bahin sa Banwa sa Concepcion nga well in fact sa tuanay sa mga nagliligad nga mga timuig very rich kini ang blue swimming ang Banwa sa Concepcion sa blue swimming crab bombocham. Ano ni siya? Manamit ni nga sa isang seafood, hindi bala bombolens? Yes, oo. Ano yan? Why pa nakatilaw na ko sinisiguro pero do hindi ko lang ma-recall kay do allergic ako abi sa sa mga crab la bombolins. No, pero sa iban nga seafood yati why man ko sang allergy No. Pero why pa ko nakatilaw sang ginatawag bala ni nami na kuno mo kag do malahalo na. Oo, malahalo ni siya. Hindi may isa pag ikaluto na sang crab. Ginpakita ni sakon sa amigo ko gali sa isa ka sikat nga hotel. Dili lang sa syudad. Kanami bumbulin sang pagplas. Why ko bi makuhaan sang laragway mo? Pero suno pa sa mga nakatilaw na namit ko nun ining crab mentality. Nami na sa mga may amo sina Pagkaon na hindi. Tawag niya, ginabutang na lang sila kung galingon. Bukod sa... Ginatulo na.
Pwerte. Anyway, pero isa man ini karon kun isa sa mga makabulig ni nga makaprotek kag makapadamo sini sa ila at the same time ma-enjoy taman ang mga kasubong sini nga resources in terms of seafood sa Bombolins. Mas mayo ini nga may mga kasubong nga programa karon. Yes, Bombo Cham. Alright. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bale para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kinda Bombo Lindsay sa imo siniiyang balita kag impormasyon. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa dugang mga balita kag impormasyon. High value individual nga tagalapas sa dakpan sa Negros Occidental bangod sa Big Drug Hall. Una na nga nakapalagyo sa bayba sa lapas. Utod sini isa man kidurugista. Kag-enhance sa local public transport na route plan, ginalantaw ipatuman sini nga last quarter sa nga tuig. Sa nagligad to, ipatuman na tapos subong. Ginalantaw pa lang. Anyway, balikan tayo mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sini nga palatuntunan na bumuanay sa auto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. Napadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kutugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa Third time, 9 minutos na nakaligad sa takna sinikaron nga las 2. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bumuanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumblan. Saya sining follow-up report, high value individual nga tagalapas na dakpan sa Negros Occidental bangod sa Big Drug Hall. Una na nga nakapalagyo ni Gleo sa bayba sa may lapas mano. Ang utod niya durugistaman. Suno sa aton sining kapulisan. Sige gyapon luto to aw. Damo supply subong ba? Sige, Bombo Ria sa report, please come in.
Natukiban nga una na nga nakapalagyo ang durugista nga lakip sa mga big-time drug personalities nga nadakpan sa Hacienda Santa Ana, Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. Ini amo si John Valentin Remigio, 34 anyos, single kag residente sang Barangay Kaingin, La Paz, Iloilo City. Sa diin kaupod sini sa pag-resupply sang droga amo si Chris Mark Blanca Flor, 27 anyos, single kag residente sang Barangay Poblasyon, Bingawan, Iloilo. Madumduman nga na-recover sa mga durugista ang kabugusan nga 13.703,000 million pesos nga balor sang suspected shabu nga nagabugat sang 2,015.25 grams. Nakumpiska sang San Carlos Police Station ang 3 ka heat-sealed transparent plastic sachet nga may unod sang suspected shabu, 2 ka vacuum-sealed nga transparent plastic sachet kag mga drug paraphernalias. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Greg Matutino, officer in charge sang La Paz Police Station, iyagin pahayag nga Hunyo 28 sang nagpatigayo ng mga kapulisan sang drug bypass operation sa diin nadakpan ang manghod sini ang si Johnny Remigio, 29 anyos, lunsay residente man sang Kaingin, La Paz, Iloilo City. Suno kay Matutino, natinguhaan nga nakapalagyo ang magurang nga Remigio pinaagi sa pagsaka sa patder kag naglusot sa suba. Sa diin ginpahayag nga at large ini sang amot tunga tinion. Ginpahayag dugang sa natungdan nga ginapasuni man nga kaupod sini sa transaksyon ang ini nga taga Bingawan nga nadakpan sa Negros Occidental kag mayara ini sang grupo nga ginasandigan sa lugar. Naibaluan nga ang iloy ni Valentin ang tumandok man sa Negros Occidental nga amo man ang lugar sa diin ulihi ini nga na-monitor sang kapulisan. Yari karon sa dugang nga pahayag si Police Lieutenant Greg Matutino, officer in charge sang La Paz Police Station. Ang pangalan ni amo ni si John Valentin Remigio Idirla alias Mapet, amo ni siya ang gingandakan namon sang bypass operation sang June 28, 2023 dira sa barangay Kaingin, La Paz, Iloilo City. Ano ini ang background niya, sir? Kaginan ini siya preso, ini unang nga best nga pindakop siya. Bali amo ni ang kwan ang unang kwan amon nga pag-conduct siya sang bypass operation kay may mga information ta nga naga-engage siya. Amo na nga gingkasa ang operation sa aton nga kwan sa aton nga mga operatiba. Supplier ni siya sa iligang nga droga sa distrito sang La Paz, sir. So ang kwan lang ang monitor sa amon nga tropa dila siya ga kwan lang din siya may kaingin kay sa mga neighboring nga barangay. Ang iya nga cohort mo ni iya nga utod nga si Johnny Remigio. Bangod duha sila ang nadakpan, ang isa sa probinsya sa Iloilo, specifically sa Panuasang Bingawan, sir. Ano ini ang iya nga relasyon man sa nadakpan, sir? Bali subong lang namon ni na monitor sang pagiguwa sang information nga nadakpan sa to sa may San Carlos. Ay nang iya nga pod wala kami ka monitor but then siguro amo ni iya nga kwan nga kaupod sa transaksyon nga permi. With this para sir how bangod angin laptop amatamat mga liwat nga nagabalik ang mga durugista sa ilang bisyo. Pag ano naman subong ang inyong para mapapas ang mga durugista, sir? Sa subong aton di continuous ang aton nga operasyon kag kinahanglan man naton nga hindi lang kita sini kundi kooperasyon sa pumuluyo sa tagsa-tagsa ka barangay kag ilang nga mga barangay opisyal nga maging mapagmatyag sila sa ila palibot kag kung may mamonitor sila ipaabot nila ang impormasyon sa aton kay ginavalidate man naton ina kag kung magpositive ng information na muna nga ginakandakan naton sa bypass nga operasyon. Si Valentina na sa watchlist sang La Paz Police Station, sir. Ang si Valentin sa according sa akon nga is that bali
kwan lang to, wala pa isilay siya, huwag pa siya nakakwan sa isang time to sa watchlist na monitor nila mo nga kwan nila gina-operate. Bangod no, ginakabig na siya nga high value individual. Sir, ang ginakibot ni man bala nga nalakip man siya sa mga big time drug dealers sa Rio, sir. Ang kwan na medyo may kwan man kami nga nakibot nga dako ng kwan ang iyang version, but then isa nga na naglabot sa amon information nga pag palagyo ya dere dito sa Negros ang kwan ang iyang panago, ay posibilidad niya may grupo siya dito nga ginsandigan nga muna nga dako na ang iyang operation. Sir, sino ni ang iyang source ng illegal nga droga? Ang source ya wala ko pa na sa akon nga lang operatiba kay operatiba ko ni isang John nakakuan na ko kung dinigin ang mga source ya kay basta ang iya source ng time na to dire lang area sa Iloilo. Gin-monitor niyo movement niya, sir, knowing nga ang last ninyo nga encounter si iya last June, mga putangta, mga masobra duha man kapulan na inyo nga monitoring sa inyo drugista. Bali, after sini nga nakaplagyo siya, nga monitor kami, but then muna nga hindi gidi specific ko sa din basta ang last nga monitor dito siya nagpanago sa Negros area kay ang iya Iloy ni taga Negros li ng pamilya. Si Police Lieutenant Greg Matutino, officer in charge sang La Paz Police Station. Bangod ayara ini siya sa watch list sang La Paz Police Station bilang street level individual. Hindi na ini makakilibot sa labahin sang La Paz Police Station nga makabig ini siya nga high value individual bombo cham bangod man sa iyang koneksyon sa nanari-sari nga mga drug dealers sa Western Visayas. Pero sa subong no, yara na sa kustodiya sang San Carlos City Police Station ining si John Valentin Remigio. All right. Ini si Bombo Ria Orleante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Ria Mumlan sa imo sining report. Di kabay pa maubos ning mga drugista dito para ngaway na sa may maduso sa illegal nga druga. Pero mas mayo tani iya kung maubos ang kung mauntat na ang source ni. Amo na yang targeton bigitan ni sa aton sa mga kapulisan para nga kung waay na sang inugbaligya, sino pa ang mabaligya? Kuti waay naman po sir. Di ba? Alright, sige, ang iba naton ng mga balita, hindi naton matatapan diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa ututugyan naton sa iban sin News and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Mombo Chama Blanco over gabilin sa imo. Sa manay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 3 to 9, 2023. Ang September 10 ang ginaselebrar worldwide bilang Grandparents' Day. Apang sa September 9, Sabado, ang Plazuela de Iloilo ang mag-celebrate in advance ang sining isa sa mga emotionally important days of the year. Kaupo ng Technocrats Band kagang ila great selection of oldie-goldie songs.
Concert at the Plaza, Grandparents' Day Edison. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 9, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Mags, kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa September 10, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plus wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga palengke winners. Ako si Nyema Glomo sang Baluarte Molo, nagdaog sa 6th market draw, sang swerte sa palengke sa Oton Public Market. Nagamit ako sang proof of purchase nga North Cube. Nagdaog ako sang 500 pesos nga cash. Isipon ko nga ako na dagan, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Kag isa ka balde nga gift pack, balor 800 pesos nga sulod sa Orocan nga balde. Gamiton ko nga ako na dagaan sa pagbakal sang akon nga maintenance. Nagapasalamat ako sa mga product sponsor kag Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Star FM is all for you. Ni saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta. Magbukas ang savings account sa bangko kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water kung magpanglaba Ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized,
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Tuesday! Kumusta ka mo da? Smile! The day is so beautiful. Ang aton nga weather is so good. Kumusta? This is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Ika-5 na para sa bulan sang Setyembre. Kag this afternoon, padayon na naton ang pagbasa kay pagdulong sa inyo sa ating mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. By the way, sa kay Anonymously Gorgeous sang Arevalo, if you are listening, wala gali ito masend ang ako naging email ko. Do may problema sa mga email ad. But anyway, gusto ko lang ikaw pahibaloon sa liwat nga yes, pwede gid nga magkadto ikaw diri sa Saturday para nga diri ako ma-interview sa imo sa sulod sang booth. So looking forward sa ating pagkitaay. Please be here sa studio before 2 o'clock sa hapon sa sininga Sabado. Salamat gid. Kag ari na nga atong bahanon as I welcome you all mga kabombo from Stephen Nicole Pedro. Hanggang kaibigan. Good afternoon and welcome. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nahilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'kin ng mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na.
kasi kita. Hanggang kaibigan, Stephen Nicole Pedro. I always find this song very cool. May haplos sa puso. Simple lang, pero manami, no? Good afternoon sa liwat. 30 minutes after 2 o'clock. Welcome sa KLP again. This is Tita Regine. And umpisa na kita sa pagdulong sa makasaysayan nga ginag-share dali sa aton. First story is from somebody nga laging maaasahan. Pisan-pisan. Lola Amparing. Good afternoon everyone, all members of Bombo Radio, mga maukod nga mga listeners nga kagaya ko at sa iyo, mahal na Tita Regine and family. My dearest Tita Regine. Tita Regine, subong, may 3 ako kasulat nga inugpadala pa sa Biyernes. Ginahulat ko pa ang nagadala dira sa inyo. Balan mo tita, ang ako ni hinablos. Sang una, amo na ang naga-deliver dira. Pero nabudlayan siya nabudlayan siya sa pagpark. Wala ako na parkingan. San sinulang, nabudlayan sa pagpark, subong. Anyway, napisan na ako magsulat kay 1 hour pa ang time sang imong programa. So, ang ako nga i-share sa imo karon parte sa ako na ginatenan nga General Reunion sa Santa Barbara Central Elementary School sang before pa sang COVID-19. Balan mo tita, sang April 16, 2023, gipadala na ko sang invitation para sa General Reunion kag ang perma sang invitation ay sang naging pupil ko sadto. Kag subong, Principal 3 na siya sang amon nga school. Tita abi mo, gusto ko gidyatani nga mag-attend. Pero sorry gid, naway ako naka-attend. Tapos ang bal nila sadya ko no sang ilang nga celebration. Way ako sang mahimo kay ti way ako upod nga mag-alalay sa akon. Ang akon nga health hindi pwede nga mag-travel kung wala ako sang upod. Pinadalhan lang ako sa mga certificate of recognition kag madamo pa nga mga souvenirs. Madamo ko no sa mga balikbayan nga mga anay eskwela ko ang nag-attend. Aba ko gani sa ila sa sunod nga reunion ha. Kinahanglan may masugat kag may madulong na sa akon para nga maka-attend man ako. Tisiling ko pa. Anyway, damo man da sa inyo ang may salakyan o may kotse. Talagang sabik na sabik din akong makita ang mga dating eskwela ko noon at almost 50 years or more nga wala kami nagkilit-anay. Kanino? Piti elementary ikaw nga teacher? Tita Regine, sadtong nagligad, may binasa ka nga mga kasaysayan. Kag samtang nga nagapamati ako, hamba ko sa akong kaugalingon, siling ko, ay may 15 minutes pa, tani pwede pa, kag tani akon sulat ang isunod mo nga basahon. Baw tita, nasabat ni Lord ang akon nga pangamuyo, kag ang akon gid sulat. Natuhoy sa pagkawala to bala, pagkadula na sang akon nga father. So tita, sige bala ang basa mo. Of course, happy na happy ako. Pero samtang na ginabasa mo ang sulat ko, ay tuloy-tuloy man ang iyak ko. Bala mo tita, tama, gito kaya ka sentimental. Siling ko gani sa akon nga hinablos nga akon man lang sulat, pero sige man ang luha sa akon mga mata. Tita daw, reminded lang ako sa akon nga inagihan nga mga sacrifices o kahirapan nga akon nga ginagyan sang wala na sang tatay nga nagapalangga sa akon. I always pray to our Lord Jesus
nga ayos lang ang aking isip na hindi mag-ulyanin at magka-Alzheimer's. Tita Regine, nadumduman ko bala sa buhi pa ang tatay ko nga para hindi ako magsagadlagaw, ginabuhatan niya kami sa balay-balay kag magbaligya-baligya kami sang akon nga mga friends. Kag kun kay isa, nagaluto-luto man kami nga wala lang sang kalayo kay tibasi ko na masunog ang amon nga balay-balay. Kun kay isa, naga-eskwela-eskwela man kami kag ako permi ang teacher, tita. Siguro amo na gani no nga nag-teacher ako kaysa wala pa ako naga-schooling, ako permi ang teacher sang akon mga kaupod. Ang amon papel sadto, dahon sang saging, kagang amon lapis, lipak ng kawayan. Remember, ko doon mo amo, manikim sang una, no? Ang amon kwarta, mga bato. Tita Regine, sang panahon nga ini, ti wala pa ako nag-schooling, permi ako sa doon nagalagaw, kaging pagustuhan na ako ni tatay kag nanay, para nga malingaw ako. Kung adlaw sang market day, diri sa amon, permi ako sa tindahan, nagadayan kag pamulot sa mga bilog nga kalamay. Kung hapon, tapos ang tinda, balik naman ako para mangita sang kwarta. Permi man ako may makita, 1 centavo, kag kung kaisa, 2 centavos. Kung wala gani ako sa makita, nagpangayo ako sa mga pakaisahan ko or sa maninay ko. Kung kaisa, nagapangayo ako sa mga friends nanday nanay kag tatay. Habi mo tita, do pulubi ako nga nagapakalimos sadto sang bata pa ako. Ginapagustuhan lang ako para malingaw kay butot balat ako sadto. Ang hayo ko gani o tawag sa akon sadto si maniwang o busog. The opposite. No? So, nadumduman ko pa nga kung tiyempo sang panapas ng sugar cane sa higad sang sapa, ay nagakadto kami para mangayo sang tubo. Kung ulubod sang mais, kadto man kami para mangayo sa mga reject. Kung panahon sang pangali sang kamote o kung balinghoy sadto, tididto man na kami kag magpangayo. Ginapagustuhan na ako ni tatay kag nanay para nga malipay man ako. Basta, siling nila, hindi ako magtabok sa suba kung nagabaha. Kag magpauli kung gutom na, kag hindi magpagabi pa uli. Tita, medyo malabo na paningin ko, so I have to stop. Kag itutuloy sa sunod naman. So here's my love, kisses and regards to all listeners and to you, tita and family. Good luck, good health, and God bless. Lovingly, Lola Ampari. Lola Amparing, abi mo, naabtan pa na yanakon, ang inang ginapanghambal mo, nga ti sa una, nagabalay-balay kita. Tapos, sang wala pa yung mga gadgets, no? Nagahampang gid kita, very active kita. That's why, no? Nga makapamalhas gid kita. Hindi nga sasilin sa kwarto lang kita, sa sulod balay lang kita, tapos kita lang kag sang aton nga cellphone or sang aton nga mga gadgets, kung ano-ano pa dira, no? Ang magkaupod. Pero sa una, damo kaya mga playmates, damo ka mo friends, and then damo lang ka mo sang madumduman nga himuon. Syempre kung gahampang-hampang ka mo, gabalay-balay ka mo da, galuto-luto ka mo da, basta sa open, no? Hindi lang sili nga. Tapos dako nga kalayo, ti ka mo ya ginawarningan, hindi lang magkalayo, kay ti basi masunog, pating inyo nga balay-balay. Gani man, no? Delikado. Pagid kun ang balay na gidya ang masunog. And then, higda panahon, nagatulog-tulog, pa kaya ginaatop-atopan man, inang balay-balay. And then I remembered, no, sa una, kami, di kami ka-afford, ang mga parents naman, di ka-afford magbakal sa mga dolls, ang tutuod gina nga mga dolls, no? So what we do is that, gina-drawing, may magulang ko, yun na namin siya mag-drawing sa mga figures na bla, mo nang ginahimo nga doll, papel, tapos ipapilit mo na siya sa carton, and then nami, man siya yung maghimo sa mga bayo-bayo, pati shoes, pati mga pusikat,
Dito ka namin, doon ka sadya, no? Nga every time may free time, pwede gidya ka pungko, and then maghimo naman, bago nga set sa mga wardrobe para sa inyong munyeka-munyeka. Nga tigi na drawing lang gidya. And sa mga boys, I remember, no, ang ingenuity, ang creativity, nagagwa. Kaya mangita kaya, no, sang pwede mo mga maobra, nga pwede mo nga mahampangan out of something. Nga ara lang sa balibot, like latas ang mga gatas dira, mga goma, himuon mo siya nga tarak-tarak, or himuon mo siya nga mga toys, kita kada kahoy, pwede mo himuon nga do pusil-pusil. So kanami, no, sindo ga andar utok mo, tapos panami-nami kamuda, especially kung time balasang ang mga kites bala. Diba, panami-nami na iya ubras ang kites, tapos lantawon yun na iya sa sky, kanami kaya sang kanami taloko, no? Kag proud na proud ko na iya, kag taas-taas kaya ang kite nga na ubra mo, tapos hindi siya yaya madali-dali nga maguba. So kanami lang, no? Because by doing so, ma-develop ang skills, creativity, naton nga mga kabataan, and at the same time, because open lang kita yan, no, for other playmates nga mangin kaupod man naton. So, ang aton nga interaction sa ila, ara man kag kanami gid, no, damo kaya friends, damo kaya playmates, and sometimes as tanan na sa magdalalag ko kamo, magdilanaga kamo, sinultiro kamo, as in friends man kamo gihapon. And every time nga magpungkuanay, kanami lang magharakakanay, and remember the good old days. Di ba, Lola Amparing? Makarelate ako. Anyway, I'm sure na huwag na makarelate dira, especially mga kabatch ni Lola Amparing, or maybe mga kabatch ko nga naagyan pa nato, no? Inang ginashare diri sa aton ni Lola Amparing. Sige, Lola Amparing, stay good, stay beautiful, and always smile. Good health kita, always. Salamat, Gid. Ang atong oras, 42 minutos makalipas ang 2:00. Magabalik kita with another story diri sa Kahapon Lamang program. Pagkatapos ng kids, napila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw.
Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtutok. Ikaduha nga istorya para sa sining hapon, nagikan kay JR sang Iloilo City. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo, kag subong man sa tanan nga staff sa Bombo Radio, kag sa tanan nga matag palamati, sang kahapon naman. Tita ako man, may kasaysayan sa kabuhi. Kag sugdan ko ang akong istorya sang pag-obra ko dito sa Cabanatuan City, sa isa ka barangay. Malapad ini nga talamnan sang humay. Tita Hacienda na gani ang tawag si Ninila, kay tuman kalapad. Ang tagiya, isa ka lawyer. May bata ini siya nga duwa ka lalaki. Puros R ang umpisa sang ilang ngalan. So tatlo kami dito tita nagaobra. Stay in kami dito sa balay sa tunga talamnan. Sa isa na dito kami kasi mana. Ang iyang nga mga bata, puwerte galing batasan. Ang ila balay malayo. Dito sila nag-estar sa syudad. Isa ka bes, nagbisita, no? Ining isa ka bata dito sa amon. Mga alas 8 sang aga. Pag-abot niya sa balay, nakita niya kami, tita, nga nagapamahaw. Naakig siya. Kinabalan niya kami, nga tatlo dala pamuyayaw. Kagsiling niya, hindi ako gusto, nga mag-abot ako, ari pa kamo diri sa sulod sa balay. Tita, so naman tita, nag-abot naman ang isa pagid ka bata, mga lalaki ni sila, no? Nakita namon, malapit na siya sa balay, kaya nagapanyaga gid kami. Ang ginhimo namon, gintakpan namon sang palanggana ang mga plato nga may kanon namon, kag magkuha sang panabas sa hilamon, kag maglumpat sa tubig, kag manghagbas hilamon, para hindi kami maakigan. Sunod naman tita, ginsugo ako sang isa ka anak nga ilawig ang kabayo. Kag nahulog ang duwa niya katiil sang pangulihi. Nahulog sa pilapil. Kag perteged ang iya kaakig. Gintutukan niya kami nga tatlo sang 45 nga pusil. Kagambalan nga maskin patsyon ta ka mga tatlo kag ilubong di, wala sina may mangita sa inyo. Bawsunod naman, Tita Regine, tig-alanina sang ilatalamnan. Nagkadto naman didto ang isa ka anak. Kag tabuan gid, nga ginatrangkaso ako, kag ginakurog. Masakit akong ulo. Namangkot siya sa akon. Nga upod, kung sa diin ako. Dayon niya kadto sa balay, kag naghambal sa akon, dala buyayaw. Wala kamunamon ginkuha para maghigda, kag magkaon lang. Hala, bangon da. Buligi upod mo to, hakot humay. Ay, masking porti lagnat, kag masakit ulo ko, ginaagwanta ko lang tita. Nagapasan lang ako sang sinako nga bugas, nagatulo akong luha, kag sipon, nga may upod nga dugo. Pero, ginaagwanta ko lang, kay basi kastiguhon nila ako. Tita, pagkagabi, naghambal ako sa duwa ko kaupod. Nasiling ko, hindi na ko yan makaagwanta, malakat ako karon sa kaagahon. Sabat sa upod ko, sa ding kamakadto, sabat ko, bala na. Naluoy man ako sa ila tita, nagatulo man ang ilaluha. Maupod man tani sila nga duha, kaso wala sila kwarta, kaya hindi naman sila kaagwanta sang obra didto. Kada hulam namon kwarta,
ginatagaan lang kami 20 pesos, tita. Ang kwarta ko, 115 pesos lang, 115. Pag-abot alas 2 ng kaagahon, naglisensya na ako sa ila. Kag puwerti man ang ilang ang talangison. Amo man ako, tita. Antes ako maghalin, ginhakos ko sila nga duha, kay maskin ako, way ko mabalaan, kundiin ako mapadulong. Kag naglakat ako, talamnan akong ginaagyan, kag may suba man. Wala ako nagaagi sa dalan, kay wala man ako kabalo kung sa diin ang dalan. Bisan diin lang ako makaagi. Ang importante, may karsada ako nga malabot. Nakaabot gid man ako sa highway, 8:30 sa aga. Kag naligo ako sa irigasyon, kag nag-ilis. Nag-abang ako dayon, tita, sang salakyan. May bus nga nagapadulong, iya signboard, Manila. Ginpaparadahan ko dayon, tita, kag nagsakay ako. Sa nagalakat na ang bus, madamo nga talamnan ang ginaagyan, kag alanihon na. Dumanaog tani ako, kag manganihan na lang ako. Nadlok man ako, kay wala ako kilala dito. Nakaabot ako sa Manila, nanaog ako sa bus, kag mangita makan-an, kay gutom na gutom gid ako, tita Regine. Pagkatapos ko pamahaw, ang nabilin sang akong kwarta, 42 pesos na lang. Kag naglakat ako, tita, bit-bit ko ang akong maleta, kag ginumbilay ko ang akong nga bag sa pagpangita obra. Bilog nga adlaw ako nag-apply. Wala, gid ako mabaton sa obra, tita, kay ang ginapangita sa akon, may NBI clearance. Maskin sidula gani, tita, wala ako. Pagkagabi, sa terminal sang bus ako nagtulog. Hasta nakalabot ako, 5 kaadlaw nga pang-apply obra, pero wala gid. Damo ginaplayan ko nga obra, tita. Bisan wala sweldo, basta makakaon lang ako. Pero wala gid ako mabaton. Tita Regine, maskin diin na lang ako matulog. Wala ligo-ligo, kag halos maubos na ang akong kwarta. Ang ginahimo ko na, tita, gabakal ako na 5 kabilog nga pandesal sa aga, kaunon kag imnan dayon sang tubig. Wala na ako panyaga kag panyapon. Amo lang na ginakaon ko. 5 kabilog nga pandesal sa isa ka adlaw. Imnan ko damo tubig. Do nagapanghina na ako, tita. Halos tubig na lang ang akon mainom adlaw-adlaw. Kag maskin diin na lang ako makainom. Tita, magdura ako, hindi na maputol. Nagalawit na sa akong bibig. Ginakalis ko na lang. May best gani, tita, nga sa sobra ko nga kakapoy sang lakat, nagpahuway-huway ako, kag natulugan. Sa nakabugtaw ako, damo tawo sa akong palibot, nga nagatulok sa akon. Dayon ko tindog, kinahuya ako. Naglakat naman ako, kag hindi ko naman mabalaan, kundiin ako makadto. Tita, doon nadulaan ako sa pag-asa sa kabuhi ko. 4 kaadlaw nga wala ako makakaon, maskin ano. Puro lang tubig akon ginainom. Nagpadayon ako sa paglakat, hasta makalabot sa public market sang monumento. Kay dito naman, tita, nagpahuway-huway ako. Dugay-dugay, may nagpalapit sa akon, isa kalupog, nga nagapakilimos, sakay sa kahon nga may kariton, kag nagmuno siya sa akon, kung sa diin ako makadto. Kay isa na kasi mana, tita, nakita niya ako nga nagapabalik-balik. Tita, ginsugid ko sa iya ang tanan. Kag partigid ang iya kaluoy sa akon. Ginpakaon niya ako dayon, kagatagan sang 25 pesos. Pagkatapos ko kaon, naghambal siya sa akon, na dito lang ako matulog, kay bantayan niya ako. Pagkaaga sina, ginambalan ko siya, ibaligya ko ang akon maleta nga suludlan bayo. Ibaligya ko sang 50 pesos, kag nabakal man dayon. Nagbakal ako sang plastic bag nga dako, kag dito ko ginsulod akon mga bayo. Tita, nagdesisyon ako nga magbalik dito sa terminal sang bus, kag magsakay pabalik sa Cabanatuan City,
kag madamo or manaog sa damo alan yun kay mga nihan na lang ako kag bahala na tita kung sino ang akon masamputan. Sa nagalakat na ako, may naghatag sa akon sang imahin sang birhen. Ginbaton ko man, kag nangayo siya sang limos nga 99 centimos. Ginatagan ko siya 10 pesos. Naakid siya sa akon. Ginagbayan niya ako kagambalan nga basi hindi kuno ako makalabot sa akon kaladtuan. Sa kahadlo ko tita, ginatag ko ang 50 pesos. Tita, kulang naman akong inuglit eh. Pero sa pensar ko, bahala na. Nakaabot ako sa terminal sang bus, mga alas 7 sang gabi, kag naligo ako, kaisa kasi mana, wala ako kapaligo. Pagkatapos ko paligo, may nakita ako nga tawo, nga nagasulat tita. Tawagon na lang naton siya kay Jessie. Kinbugno ko siya. Hambal ko, din inapakadto ang imo nga love letter, sabat niya sa Cabanatuan City. Kag namangkot man siya sa akon, kundi ina ko makadto. Sabat ko tita, wala. Namangkot siya liwat, kung taga diin gid ako. Sabat ko, taga Mindoro Occidental. Kag tita, taga Mindoro man gali siya. Kagamuto, ginistorya ko ang akon inagyan. Pagkatapos, gindalan niya ako sa ilang boarding house, kag dako gid ang akon pasalamat sa iya tita. Ginbuligan niya ako nga makaobra. Tita, hasta na lang dili ang malawi ko nga kasaysayan. Ikaw na ang bahala nga mag-correct kung may sala man ang akon nga sulat. More power to you kag sa istasyon sa Bombo Radio. Tawagan na ako kay JR sang Iloilo City. Sa mga sitwasyon balano nga amo sini ital-ital, wala ikaw sang kilala, wala ikaw sang dangpan, di ka kabalo kuno na himuon. To kahimaya kag do ka grasya gid na ano nga may encounter ikaw nga isa ka tawo nga daw may commonality bala kamo. Like isa lang kamo ka lugar, isa lang kamo ka barangay, or isa lang kamo ka probinsya. Baw, daw mahawasan kagid na iyan, no? Kung may amo sina, and especially, no, nga ti, daw masize up mo, nga daw kabuot mo sang tawo, kasinsiro man sang tawo, kagid na iyan, no? Daw, you have the confidence already, nga mag-confide sa sina nga tawo. Manugid sa imong sitwasyon, kay ti, daw feeling at home ka na sa iya. As in, daw, ang imo nga trust and confidence ara na gid sa iya, no? Kati kabarangay kamo mo, kaisa lang kamo ka lugar, hindi bala? And then siya nagapa-assure man nga very willing siya nga magbulig. And even, no, adtong siling mo ang hindi makalakat nga nagapwesto sa lugar nga imo nga ginteneran, kanami mo, no, he has such a very big heart. 25 pesos siguro that time is already something para sa iya, nga nagapakilimos man lang. But he was so generous nga mag-share sini sa imo para makakaon ikaw. Kag gin-offer niya pa ikaw, sige, dila ka lang anay tulog para nga mabantayan ko ikaw. So, sa mga times nga the feeling naton, we are alone and we have no one to turn to, why lang kita kabalo, no? Nga ang aton gali-Ginoo is already working His ways, nga hindi lang naton makitaan, but ara gid siya at all times para na mag-send sa aton mga angels through these people, nga mga good-hearted people, para nga mabuligan kita, magiyahan kita, kag somehow ma-answer ang aton nga mga kinahanglanon, ang aton nga very needs sa sinagid nga mga tinion. So kanami, no, nga sa sinikapiot nga sitwasyon, you were able to find people nga pwede mo mapangayuan bulig, bisan wala ka pa gani, no, nagahambal sa ila, but nakaintindi na sila. And they're just so willing nga mag-extend help man sa imo.
God really works in mysterious ways. I really believe in that. Well, medyo bitin ang imong sulat. What happened after that? Nga nabuligan ikaw, do ka namin. No? Kung tani masugpunan mo ang imong letter, para nga mabala naton kung ano pagid ang nagkalatabo sa imong life. But anyway, I thank you, JR, sa pag-share mo diri sa imong istorya diri sa kahapon lamang program. 2 minutos bago magabot ang takna nga alas 3, magapanabalik ang KLP pagkatapos ng gids. Ang pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyohan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung iparepair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga May I take this time para nga mag-request sa aton nga winner to be interviewed this coming Saturday sa kay anonymously gorgeous sang Arevalo. Pwede mo ako ma-email sa imo nga cellphone number. Wala na send gali ito ang ako naging email sa imo, pero na-read ko ang imo naging email sa ako. And so most probably, kung wala to siya na-send because to may problem sa imo nga email ad. But anyway, gasulod man sa ako ng imo nga messages, ang imo nga email. Pwede mo ko ma-email sa imo nga cellphone number para nga
matawagan ko ikaw and ma-brief ko ikaw sa ato yung pag-interview sa imo because you want, no? Nga diri ikaw sa station interviewon. Sige, palihog na lang ha. Anonymously gorgeous. I need your cellphone number. Kung ara ikaw sa school subong, pwede man si mama mo da. Nga nagpamati gid according sa imo, kagluyag ni gani, no? Nga mag-upo diri sa imo. This coming Saturday, estudyante pa ni nga aton nga winner. But anyway, I just hope nga tinabatian mo gid ini or nakalabot gid ang ini nga mensahe dira sa imo. So hulaton ko ang imo nga pag-email sa imong cellphone number sa akon. Salamat gid. And sa inyo man tanan mga kabombo, salamat gid sa inyo nga oras and ilabi na gid salamat sa mga istorya nga wala punaw nga ginapadlabot ni gid diri sa kahapon lamang program so that every afternoon sa aton nga pag-updanay may something kita nga gina-enjoy, may something kita nga gina-look forward, and may something nga ginabilin gid diri sa aton. And so, kamo dira, especially sa mga wala pa naka-share diri sa kahapon lamang program, I am inviting you magpadalaman, mag-share, mag-contribute sang inyong mga inagihan sa kabuhi, ang inyong mga matakom, mga inagihan dira. Pwede gid nga ma-share diri, pinaagi sa pag-email sina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Kung gusto nyo nga sulaton lang siya, pwede sa gihapon, sulaton, and ibutang sa envelope, and then ipadaldayon sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ginakamusta taman mga KLP lovers out there sa abroad, sa Guasang Pungsod, Pilipinas. Kumusta man kamo dira? We would also want to hear from you. Kumusta na ang mga buhay-buhay nyo dyan, ang inyong sitwasyon? Pwede gid nga maka-share man diri sa KLP sa kahapon lamang program. Sige, balikay kita buwas, mga kabombo, buwas Wednesday na, no? The 6th of September na. Ito sa San Ulang to, gapanago-nago pa si Jose Marachan, sumong out na gid siya. We can already hear Christmas songs being played on air. Christmas na gid sang feeling. Anyway, maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.